Daang-daang mga magulang at estudyante pila-pila pa rin sa pagkuha ng cash assistance sa DSWD Central Office at iba pang payout centers. Samantala naman, pinsalang iniwan sa agrikultura dulot po na nagdaang bagyong si Florita abay umakyat na sa mahigit 1.13 billion pesos. Dalawa pang missing na pasahero sa nasunog na Ro-Ro vessel sa Batangas, patuloy pa rin pinaghahanap ayon sa Philippine Coast Guard. Samantala pa rin ang Pangulong Marcos, sinatasan na rin ang mga ahensya ng pamahalaan para sa pagsasakatuparan ng full digitalization sa maliit na negosyo dito sa bansa. Ang Philippine National Police bumili ng halos 1 bilyong pisong halaga ng madagdag na baril at sasakyan. Sa international news naman, usap-usapan pa rin sa iba't ibang dako ng mundo ang ginawang hakbang ng pharmaceutical company na Moderna matapos idemanda ang karibal na higanting kumpanya na Pfizer dahil pa rin sa issue ng COVID vaccines. At sa ating sports balita, NBA star Russell maaari pa rin daw matrade ng Los Angeles Lakers sa ibang team. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Star Nation, tumaas sa mahigit 1 bilyong piso ang pinsala na sa agrikultura sa bansa mula nang manalasa naman ang severe tropical storm na Florita. Ang datos na nilabas ngayon ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center o DRMM ng Department of Agriculture din ay nagpapakita na ang tinatayang pinsala at pagkalugi naman ay tumaas pa sa mahigit 1.13 billion pesos mula sa 19.10 million na nauna namang naitala. Apektado na nagdaang weather disturbance ang mahigit 6,000 mga magsasaka sa bansa na may volume ng production loss sa 66,633 metriko tonelada at 44,992 na hektarya ng mga agricultural areas, lalo na dyan sa mga lugar ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at ilang bahagi ng Cagayan Valley, yung Central Luzon at ilang lugar sa Kabikulan. Kabilang pa sa mga apektadong bilihin naman yung palay, yung mais, mga high-value crops, mga alagang hayop at manok. Ang mga halamang ito o halagang ito ay napailalim naman o kaya naman ay sinasagawa pa dito ang validation. Sinabi pa ng ahensya na ang Department of Agriculture sa magitan ng kanilang mga regional field offices ay nagsasagawa pa rin ng assessment ng pinsala at yung eksaktong pagkalugi na dala ng daang bagyong si Florita, lalo na sa sektor ng agri-fisheries. Ang naturang ahensya ay patuloy din ang pagkipag-ugnayan sa mga kinangkulang ahensya ng pambansang pamahalaan, yung mga local government units o LGUs at iba pang tanggapan na may kaugnayan pa rin sa disaster response para pa rin sa epekto ng daang bagyo, pati na rin sa mga magagamit na mapagkukunan para naman sa interbensyon at tulong doon naman sa mga nangangailangan. Inihayag ng mga may-ari naman ng maliliit na supermarket na hindi nila kayang ibaba ang presyo ng asukal sa 70 pesos kada kilo bilang tugon sa apela ng gobyerno. Sinabi niya Philippine Amalgamated Supermarket Association President Stephen Kua na unfair sa mga maliliit na supermarket dahil ang pagbaba ng presyo sa 70 pesos ay nangangahulugan ng malaking pagkalugi na hindi nila kayang bayaran. Dagdag pa niya na kayang-kaya ng mga malalaking supermarket ang pagkalugi dahil meron silang kapangyarihan sa mga supplier at isa pa, maaari nilang hilingin pabalik sa gobyerno ang pabor na kanilang ginagawa. Sinabi rin ni Kua na sa totoo lang ang pagbebenta ng asukal sa halagang 70 pesos kada kilo ay nangangahulugan talaga ng malaking pagkalugi na ang mga malaking supermarket lamang ay may kaya na bayaran. Dahil dito sila ay umapila sa gobyerno na makipag-usap sa mga mangangalakal ng asukal upang bigyan ang mga maliliit na supermarket ng washed sugar sa halagang 68 pesos kada kilo. Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, kukuha lang tayo ng update lalo na doon sa nangyaring pagkasunog ng isang Ro-Ro vessel. Ito po yung roll-on, roll-off. Ibig sabihin, hindi lamang pampasahero kundi isinasakay din dyan yung mga sasakyan sa natura ng mga barko. Kasama natin live nationwide, worldwide, si Commodore Armand Balilo. Siya po ang spokesman ng Philippine Coast Guard. Commodore Balilo, makikumusta lamang po kami. Doon po naman sa ginagawang search and rescue operation sa binabangkit ko kanina na sunog na vessel. Ito po yung MV Asia Philippines. Habang padaong kahapon dyan sa lalawigan ng Batangas o kagabi yan nang natapos ang sunog. Commodore Balilo, sir. Almar, may binabalidate tayong information, no? Parang may nawawalang dalawa na base doon sa mga pag-account natin doon sa manifesto at comparing sa ating mga na-rescue ay may dalawa pa tayong hinahanap.
nandun na si Captain Bicacosa doon sa barko mismo at nakasakay sila ngayon doon sa nasunog na barko at nagsisearch po. May search party po tayo na tinitingnan kung makikita pa tong dalawang hinahanap na ito. Commodore, sa ngayon po, meron na ba kayong naitala na merong nasawi, sana naman ay wala, How about doon din sa mga sugatan, Commodore, sir? Oo, meron lang isang may injury at ang balita sa amin dito sa headquarters ay nasa maayos naman pong kalagayan yung isang babae. At Ganun. yun nga, at dahil na itali nila yung manifest at lumalabas na may dalawang nawawala, pero pinapacheck din natin, baka mamaya ito'y umuwi lamang at hindi na nakapag-report sa atin, o kaya nagkaroon ng duplication sa accounting. Kaya po minamabuti natin na habang naghahanap doon sa loob ng barko mismo, ay tayo po ay nag-validate ng mga figures dito naman sa command center ng Batangas. Okay. Ang aking co-anchor si Bombo Jane, may tanong din po sa inyo. Go ahead, Bombo Jane, kay Commodore Balilo. Any information po, Commodore, doon sa kapitan ng barko at ano kaya ang initial investigation kung saan nagsimula ang sunog? Wala pang matibay na information kung saan nagmula, pero merong sinasabing may nakakita nag-aapoy yung exhaust ng barko. So, ang gagawin natin ngayon ay nasa atin na yung kapitan at yung mga crew at meron tayong coordination dun sa shipping company. At anytime po ay siguro tapatawag yan at para mag-shed light dun sa nangyaring insidente para malaman natin ang punot dulo ng pangyayari at maiwasan natin yung mga ganitong mga insidente sa mga susunod na panahon. Okay. Anong shipping company pala itong barko? At paano nyo may describe ang naturang ro-ro vessel kung malaki ba ito, Commodore? Ito'y built 1975 pa at galing ito ng Japan at matagal na itong ginagamit. Pag-aari ng, kung di ako nagkamali, Starlight Shipping. Hindi ko lang alam kung sino ang mga personnel na involved dito. Pero tayo ay nakikipag-coordinate na po doon sa may-ari. Talagang balik po sa akin, Commodore, lumang-luma na pala ito, 1975. I'm just curious, yung barko ba, talaga bang nasunog siya, the whole ship, At I understand din, merong mga karga pa yatang mga sakyan sa ilalim ng naturang barko. Ano pong status dito, Commodore Balilo, sir? Pinaka-recent report, nasunog yung ibabaw pero yung ilalim, yung 15 o 16 na sasakyan ay nasa maayos na condition po. Okay. Nababanggit nyo rin po, Commodore Balilo, na mahigit lamang sa 80 yung sakay ng mga barko, kasama na dyan yung mga pasahero at yung mga tripulante. So gaano talaga capacity nito, itong barkong ito? Kung punong itong barko ito, supposed to be, hanggang anong papayagan dito kung puno ng mga pasahero ito, Commodore? 400 ang capacity nito pero ang pasahero lang, alam mo na, off-season ngayon. So parang ang pasahero ay 49 lang at 47 nga yung na-rescue rito. Doon sa crew na 38, lahat yun ay all accounted naman na. That's a good news. So, ano pang mga kwento dyan na mga nakalap ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard? Doon sa kwento ng mga pasahero, kung agad ba silang nakasakay doon sa emergency boat nitong ro-ro vessel na to o paano ba? Nagtalunan ba kagad ng magkaroon na ng pagkita ng sunog dito sa turang barko? Commodore Balilo, sir. Tumalon talaga. Yung iba ay dahan-dahang na ibaba naman ng mga crew. Okay. Maraming salamat po. Unless otherwise, meron pa kayong dagdag na informasyon at assurances. Go ahead po, Commodore Balilo, sir. Maghanap pa po tayo ng dalawa at i-update namin kayo kung talaga pong sila'y nawawala o baka nagkaroon lang ng problema sa recording and hopefully ganun na nga sana ang nangyari. At tayo naman po hindi titigil hanggat bigyan natin ng closure yung insidente at mag-iimbestiga po tayo ng maayos para po malaman ng lahat ang katotohanan dito. Alright, sige po. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo oras sa mga viewers at listeners ng Bombo Radio Philippines. At least kuha kami ng update dyan. Dyan pa naman sa nangyaring pagkasunog ng roll-on roll-off vessel dyan sa may bahagi ng lalawigan ng Batangas. Maraming pong salamat, Commodore Arman Balilo, spokesman ng Philippine Coast Guard.
Sa ating pagpapatuloy sa pagbalita, nahihirapan ng Department of Health na ma-identify ang source ng infection ng pang-apat na kaso ng monkeypox sa bansa. Inamin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na maaring matagalan sa pagtukoy kung saan nakuha ang virus nito dahil naging hesitant ang pasyente matapos lumabas sa social media ang kanyang personal details. Anya, naging hamon sa kanila ngayon ay kung paano i-establish ang tumpak na kasaysayan o history mula sa pasyente. Kaya naman tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan o pakikipag-coordinate ng kagawaran sa pamilya upang makausap ulit ang pasyente at ma-establish ang source ng infection. Gayunpaman, ipinunto ng opisyal ng kalusugan na ang pasyente ay nagbigay sa Department of Health ng kumpletong history o kasaysayan ng kanyang kinaroonan at kung ano ang kanyang mga aktibidad mula nung siya ay nagkaroon ng mga sintomas. Idiniin din niya na ang departamento ay magpapatupad ng batas kung kinakailangan upang makuha ang kinakailangang impormasyon dahil ito ay para sa proteksyon ng marami at ng pampublikong kalusugan. Umapila din si Vergere sa publiko at sa iba't ibang media outlet na tumulong na mapanatili at igalang ang pagkakakilanlan at ang privacy ng mga partikular na individual na may partikular na sakit. Abangan pa ang detalye ng mga balita. Kukuha tayo ng sitwasyon dyan naman sa punong tanggapan ng DSWD kaugnay pa rin sa ikalawang Sabado ngayon na pamamahagi ng ayuda sa ating mga estudyante. Ito naman lalo na sa ating mga mahihirap na mga estudyante at iba pang mga magulang kaugnay pa rin ng pila-pila pa raw sa natura ng mga lalo na dyan sa may bahagi ng Quezon City. Samantala muna, ang Pangulong Marcos inatasan di ba pang ahensya ng pamahalaan sa pagsakatuparan ng pagtulong lalo sa mga maliit na mga negosyo. May detalye si Bombo Dennis Samito. Pinaalalayan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang small, medium enterprises o yung maliliit na negosyante para sa kanilang mga negosyo, pagpapatakbo nito at ganun din kung paano mapapalakas pa ang kanilang pagnenegosyo. Partikular na rito yung DICT na may kinalaman dun sa issue ng digitalization, ang Department of Trade and Industry at iba pang mga ahensya ng pamahalaan na may kapasidad na tugunan ang pangangailangan ng ating mga negosyante ay pina-activate na ng Pangulong Bongbong Marcos. Inatasan na rin ng Pangulo ang iba pang tanggapan na may programang pautang na paganahin ang naturang aktibidad at ganun din mga programa, mga proyekto at ginawa nga ng Pangulo ang naturang mga pahayag sa harap ng mga negosyante kaugnay ng mga aktibidad. May kinalaman pa rin sa pagbangon muli ng ating ekonomiya. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Now is the time to come up with these pandemic-proof strategies that will allow our businesses to take wing and serve its consumer base with quality products and services. Indeed, the success of our MSMEs is crucial to fortifying the foundation of our economy. From this end, it is my assurance we will continue to stand by your side, walk down the same road no matter the circumstance. Bahagi yan ang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. at tumatanggap din sila ng mga suhestyon kung paano pa mapapalakas yung sistema ng pagtugon sa pangangailangan ng small medium enterprises sa pamamagitan nga ng digital din na pamamaraan. At ibig sabihin, hindi na kailangan personal pang magtungo sa Palasyo Malacanang o kaya naman ay i-text, tawagan si Pangulo, kundi may mga platform na maaaring magamit sa tulong na rin ng Department of Trade and Industry. At yan ay kalinsabay din ng muling pagbuhay doon sa One Town, One Product na dati nang itinataguyod ng mga nakalipas na administrasyon at ito ay muling palalakasin kaugnay pa rin ng ating pagtugon sa naging problemang dulot nitong pandemya at yung paghina ng ating ekonomiya. Well, hindi lang naman Pilipinas ang humina ang ekonomiya, kundi malaking bahagi ng mundo ay naapektuhan nitong nararanasan natin na COVID-19 pandemic. Bombo Elmar? Sige, maraming salamat sa mga updates niya ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, ngayong katanghaliang tapat, magkamusta tayo mula kaninang umaga? Kumusta ang pila-pila dyan sa ilang kagawaran o kaya tanggapan ng DSWD? Lalo na ang Central Office ng Department of Social Welfare and Development. Bombo Raymond, marami pa bang mga magulang at estudyante ang pila-pila dyan? Bombo Raymond, go ahead. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Live tayo ngayon dito sa harapan mismo ng DSWD Central Office dito pa rin sa Quezon City. At makikita sa aking background, Bombo Elmar, yung napakarami pa rin natin mga kababayan. Marami dyan mga mag-aaral at mga magulang din na pumipila para maka-avail ng tinatawag na cash assistance para sa mga mahirap na mag-aaral. At dito sa aking kinalagyan, Bombo Elmar, more or less nasa 200 meters yung haba ng pila mula doon papunta sa ating likuran, Bombo Elmar. At may mga nakahiga pa dyan at may dala na parang floor mat, Bombo Elmar. Dito na nagpalipas ng gabi at posible na hanggang hapon pa sila mag-aabang, magpipila. Kasi ito yung mga walk-in, Bombo Elmar. Yung mga nasa loob na ay ito yung mga online o nakapag-submit na ng mga requirements, registration sa magitan ng email at sa social media ng DSWD. At marami yung alam mo, maaawa ka, madudurog yung puso mo, Bombo Elmar. Dahil kanina ay umulan. Tapos ngayon, biglang tumirik ang araw. So, ewan lang. Sana ay hindi magkasakita yung ating mga kabayan. Lalo pat meron ng mga senior citizen na rin ito. Yung mga pumila para sa kanilang mga anak. At may mga nakapanayam tayo kanina. Ito, isa rito yung bata mag-aral. Itong si Beverly. Pakinggan natin yung bahagi ng kanyang kwento, Bombo Elmar. Sana mabigyan na kami kasi kawawa na kami sa bahay. Pang-school namin. Yan yung bahagi ng pahayag ng 8 years old na si Beverly. At kanina, nakausap din natin yung isang magulang, itong si Ginang Jennifer. At meron siyang mga anak din na ipinipila para lamang maka-avail dito, Bombo Elmar. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Ginang Beverly. Bawasan na po yung iba. Mas mahaba pa yun. Kagabi nga ang haba din eh. Oo, dito po kami natulog kasi inaantay po namin kahit na pagbigyan sana kami ni Sir Tulfo na kasi gagabi pa po kami dito eh. Nag-online po kami. Hinihintay po namin yung online. Bakit po wala naman po kami natatanggap na message galing po sa DSWD. Kailangan po namin kasi yung mga bata nag-aaral po, yung iba wala po silang pambili ng mga uniform, gamit po sa mga school, ganun po. Malaking tulong na po yun sa amin kasi mahirap lang po kami. Pinitiis lang po namin kahit pagod po kami at saka puyat sa dito sa pagpila. Tinitiis lang po namin sana po pagbigyan po kami ni Sir Tulfo na namin dito, yung sacrifice po namin para lang makatanggap po ng bigay niya. Yan naman si Ginang Jennifer. Tama yung kinikwento nila, marami, Bombo Elmar, yung talagang kagabi pa nandito na umaasa na maka-avail. Pero hanggang ngayon, halos hindi gumagalaw yung pila. At ito nakaupo lang at wala pang mga pinapapasok, Bombo Elmar. So hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa kanila na nag-abang. Ito pa, pakinggan pa natin yung isa pa natin nakapanayam, si Ginang Letili, Bombo Elmar. Umiyahe ako galing sa bahay kasi nagluto pa ako para sa anak ko. 8. Dumating ako dito mga 8:45. Ang sabi daw may pinapasok yan, yung may mga confirmation na, yung may mga text na, tapos may mga stub na. Ako wala akong kasi yung cellphone ko po, nagbabasakali lang ako kasi yung cellphone ko sira. Tapos wala po kaming budget na pampaayos sa cellphone ko. Ito nga yung cellphone ko. Sira talaga. Kaya ngayon, ang ginawa ko, nagbabasakali lang ako na makalapit, na makikiusap na pagbigyan kami sa walk-in. Kasi walang-wala talaga kami pampapa-online. Kaya ang ginawa ko, para makakuha ako, humingi ako ng sa teacher ng anak ko para makahingi ng referral, para makahingi ng tulong sa DSWD. May na lang pang uniform ng anak ko, tapos sapatos, notebook, ilan yun. Di naman sapat yung kinikita ng asawa ko, yung sahod niya sa isang linggo, 1.5 lang. Tapos pamasahe niya papunta dun sa Alabang kasi sa Alabang po siya pumapasok. Tapos
pangkain niya pa doon. Magkano lang natitira sa amin mag-ina. Malaking bagay na rin siya kasi pambili ng uniform ng anak ko. Kasi wala talaga sa budget ko yung yung uniform, magkano, yung sapatos. Ang naibili ko lang nga nung sahod ng asawa ko last week, bag lang. Sa halagang 200. Makikiusap lang po talaga. Isa lang naman po anak ko 1,000 Maliit na bagay lang naman po sa kanila yan. Kasi wala talaga ako ngayon lang trabaho. Yan yung ating mga nakapanayam sa kabagitan din ni Bombo, Mary Chill, Empredo, Bombo Elmar na kanina pa tayo dito rin nag-aabang at talagang pahirapan. Alam mo, yung halagang mula 1,000 pesos ay talagang tinataga ng ating mga kabayan yung ulan, kasunod yan na hanggang ito ngayon, katanghaliang tapat, Bombo Elmar. So tingnan natin mamaya kung mayroong development dahil hindi pa nga halos gumagalaw yung kanilang pila at nag-aabang pa sila na may lalabas, may harap sila na opisyal o kinatawan ng DSWD, Bombo Elmar. Bombo Raymond, nagtataka pa rin tayo hanggang ngayon kasi may natutulog pa pala dyan. Sa buong akala natin, hindi na mangyari yan, Bombo Raymond, na magbadamagan dyan. Isa pa dyan, Bombo Raymond, meron bang kumakausap sa kanila dyan, at least through megaphone, kung may chance pa sila o wala, para at least umuwi na sila, hindi abutan dyan ng ulan at arawan dyan, Bombo Raymond, at least sila ba ay makakahabol pa o ilan lamang sa kanila na nakapila dyan na walk-in ang pwede pa, may chance, Bombo Raymond? Well, yan ang isa sa masalimuot, malungkot, Bombo Elmar, dahil walang humaharap sa kanila, walang nagbibigay ng mensahe, abiso kung uuwi na ba sila o kaya ay may chance pa na ma-process yung kanilang mga application, Bombo Elmar. So tingnan mo naman, halos hindi gumagalaw actually yung pila. Ang maganda na lamang dito ay wala na yung para nangyari last Saturday na tulakan yung dagsa ng mga kababayan natin. Kumbaga, maayos yung pila nila, nakaupo na lang sila, yung iba nakahiga, nag-aabang na may tatawag sa kanila para papasukin sila sa compound ng DSWD, Bombo Elmar. Isa pang punto, Bombo Raymond, meron bang pakain dyan doon sa mga hindi inabot ng papasok sa loob, Bombo Raymond, yung mga nadaandang nakapila dyan, Bombo Raymond? At least pang lunch o pang sama ng dinner nila, Bombo Raymond? Negative, Bombo Elmar. Walang aasahan yung ating mga kabayan na nakapila rito na pantawid gutom. So talagang, kung may pera sila, pwede naman sila. Gaya dito sa likuran ko, may mga biscuits, mayroong mga nagbebenta ng fish balls, kikiam, kwek-kwek. Yun na lang, yung pwede na pantawid. Pero wala, kahit tubig, Bombo Elmar, walang iniabot. Talagang, alam mo yun, yung parang nakapila ka at umaasa sa kawalan yung senaryo dito dahil sarado yung gate, yung entrance at walang humaharap sa kanila sa ngayon, Bombo Elmar. Bombo Raymond, ginugutom kami dyan sa mga nababanggit mo ng pagkain. Maraming salamat na lamang, Bombo Raymond, at sana ay magkaroon ng solusyon pa dyan at nakawawa din naman yung mga kababayan natin nakapila ng napakarami pa rin dyan. Maraming salamat, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Sana walang magkasakit, lalo pat may COVID pa tayo na kinakaharap, Bombo Elmar. Live mula rito sa tanggapan ng DSWD sa Quezon City. Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, suspect sa Double Your Money Investment Scam sa Negros Occidental nahuli na. May pagulat ng Bombo Radio Bacolod. Inaresto ang dating liaison officer ng kontrobersyal na RGS World Marketing Corporation na nagpapatakbo ng Double Your Money Scheme matapos isinerbihan ng warrant of arrest sa kasong syndicated estafa. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Elendire Bosquilio, hepe ng Bidalbagan Municipal Police Station, naaresto si Henry Quadra sa pangunguna ng Provincial Intelligence Unit at sa tulong ng Bidalbagan Municipal Police Station. Ayon kay Bosquilio, ang warrant of arrest ay inihain kay Quadra sa kanyang nirentahang bahay sa Barangay San Teodoro, Binalbagan, Negros Occidental habang nag-i-install ng CCTV cameras bilang negosyo. Ayon sa hepe, ang warrant of arrest na may petsang Agosto 15 ngayong taon ay nilabas ni Judge Maria Lina Palencia Gonzaga, presiding judge ng 6th Judicial Region Branch 42, Bacolod City. Ang syndicated estafa ay isang non-bailable na kaso. Maalala noong nakalipas na taon, marami ang nagreklamo na mga naghihintay ng payout sa halagang kanilang ininvest sa RGS World Marketing
Marketing Corporation kung saan ang 1,000 pesos sa magiging 3,500 pesos o higit sa doble ng kanilang pay-in. Nagpalabas naman ng Securities and Exchange Commission ng cease and desist order laban sa korporasyon. Huwag nyo nang gawin yan kasi sa huli, bandang huli, kung ano nangyari ngayon sa nahuli namin, iyan rin ang mangyayari sa inyo. Mabuti pa na gumawa lang tayo ng tama at saka ipasaubayan natin sa itaas dahil siya lang ang may mag-guide sa atin kung anong tama. Dahil kung personal lang lahat na gawin natin sa mundo, balang araw mawawala tayo, wala rin tayong madadala. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Samantala pa rin bumili ang PNP ng mga bagong armas. Ito yung mga baril at mga sasakyan sa ngaring pagbutihin pang kanilang operational capability. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr., gumastos sila ng halos 1 bilyong piso para sa mga baril, sasakyan at kagamitan sa opisina. Ang pondo ay wala sa titira pa na budget ng pulisya para sa capability enhancement programs para sa taong 2015, 2018, 2019, 2020 at mula rin sa budget ng 2021. Ang mga nabili ay 10 units ng 4x4 patrol jeep, 36 na units ng personnel carrier, ito siguro yung mga tangke, at 8,000 mga units ng striker fired pistol, 8,000 mahigit naman ng 5.56mm basic assault rifles, 34 na unit na light machine guns, at mahigit 4,000 na unit ng basic assault rifles at mga unit ng mga tablet computers, mga enhanced combat helmets. Dagdag pa ng PNP chief ang bagong sakyan at mga tablet computer ay pamamahagi sa iba't ibang munisipyo ng mga police stations sa buong bansa, habang mga baril naman ibibigay sa mga PNP recruits, PNP cadets, PNP Maritime Group at Regional Mobile Forces Battalion. Bombo International News. Inihayag ng FBI sa isang judge na inaasahan nilang makakahanap ng evidence of obstruction sa ginawa nilang search operation sa tahanan ni dating President Donald Trump sa Florida. Ito ay nakasaad sa mga bagong nilabas na papeles ng korte. Sinabi ng mga investigador na ang mga nangungunang secret files ay nakaimbak sa Mar-a-Lago kasama ng iba't ibang newspapers at magazines. Dagdag pa ng Justice Department na sinisensor nito ang affidavit upang protektahan ang malaking bilang ng mga civilian witnesses. Nauna nang sinabi ni Trump na ang investigasyon ay pinamumunuan ng political hawks and thugs. Noong Biyernes, ang US Department of Justice ay naglabas ng versyon ng affidavit na ginamit upang bigyang katwiran ang ginawang paglusob ng FBI sa Mar-a-Lago estate ni Mr. Trump noong August 8, ngunit ito ay na-redact ng husto. At dahil ang mga papeles ng korte ay sinampa bago ang searching operation sa Palm Beach Estate, wala sila mga bagong detalye sa 11 set ng classified documents na sinabi ng Justice Department na nakuhang muli mula sa eksklusibong golf club. Samantala naman, agaw pansin ngayon ang ginawang hakbang ng pharmaceutical company na Moderna matapos nakasuhan ang karibal na isa pang higanting kumpanya na Pfizer at German partner nito na BioNTech. Inireklamo kasi ng Moderna ang paglabag ng Pfizer sa patent sa pagdevelop ng unang COVID-19 vaccine na inaprubahan sa United States. Inakusahan ng Moderna ang Pfizer na umano'y pagkopya sa kanyang technology na matagal nang na-develop ng ilang taon ng Moderna bago pa man daw pumutok ang pandemic. Ayon pa sa mga observers, may tuturing na bigati ng showdown na naturang dalawang nangungunang manufacturers ng COVID-19 shots, lalo na at pangunahan din ng mga ito sa paglaban sa virus. Ginit pa sa statement ng US-based BioNTech na ang kanilang patents ay nakarehistro na sa pagitan ng mula pa taong 2010 at 2016 na siyang bumubuo sa Moderna's foundational mRNA technology. Pero nangopya raw ang Pfizer and BioNTech CSA sa naturang teknolohiya nang walang permiso sa Moderna. Bombo Entertainment News. Isang rising P-pop group may patikim sa posibleng collaboration nila ng Canadian singer na si Johnny Orlando. May chika ang Star FM Baguio. Usap-usapan ang posibleng collaboration ng rising P-pop boy band na Vision at ng Canadian singer na si Johnny Orlando matapos ang pagbisita ni Orlando sa Pilipinas at sa pag-upload ng 2 music acts ng isang TikTok video. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa P-pop group, ibinahagi ng grupo na napakabait ni Johnny at bukas sila sa posibilidad ng isang music project.
One thing that we can say that nothing is impossible. Nung na-meet po namin si Johnny Orlando, very kind, pati yung team niya, parang naghang lang kami doon. Pinag-usapan namin kung yung mga artistry ng isa't isa, hangout lang talaga na pinag-uusapan namin yung similarities at saka yung mga experience as an artist. And we're very glad to meet him. Nagkaroon kami ng TikTok collaboration, lalo na yun sa side ng team ni Johnny, ilalabas rin yung mga iba pang mga content. Tinig ng rising Pinoy boy band na Vision sa exclusive interview ng Star FM Baguio. Samantala, nagpasalamat rin ang grupo sa mainit na suporta ng fans sa kanilang debut song na The Beast at sa kanilang latest track na Love Is kasama si Zephanie. Maraming salamat po sa walang sawang support sa aming Vision. And yun, gusto ko lang din po pasalamatan yung sa UAE Vixies na todo suporta din po sa amin, of course, sa Vixies Official. Hi Star Nation, this is G13. This is Sam. This is Patrick. This is Friends. This is Vince. And we are Vision. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo Bombo! Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Sa aton sining mga kabombo, welcome na karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Agosto 27, 2022. Sa mga kabombo live nga malantaong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, sumungban sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit naman ang imong cellphone sa pag-download sang Bombo mobile app. Mangin updated sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini ang imo alang mo ang Kurman, Bombot Siyam, Blanco, Hover. Yari madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sining pagpangalaga naton nga pagatutukan. Swerte sa palengke or enhance swerte sa palengke week number 4. Ginahiwat sa Maya Arevalo Public Market. Napuna naman sa nga kalipay aton sining mga taga-daog. Tama ka manayanayang ila sining nga bangirit. Bangod man, ini sila nakabaton sa 500 pesos ka cash. Manom ini sila kabilog kag tagsa ka isa sa ila may ara sang ginahakos nga isa iya ka balde sang orokan nga may unod 500 pesos worth sang gift pack. Aton sini nga mga winners sa mga pahampang naton kag nakabaton man sang brand new t-shirt nagikan sa San Miguel Apil Pilsen. Aton sini nga video kit challenge winner man sa aton sini iya nga mga kabombo. Ako sa din 500 pesos ka cash ang iya sini nga ginauyatan. Si Bombo Jomar Villa may ara sang follow-up report sa pagplastar sang mga impormasyon direktamente dito sa may Arevalo Public Marketo. Kumusta ang naging sitwasyon? Kumusta ang atmosphere dito sa ikapat sininaton iya nga simana sa pagpatigayon sa palengke on-ground event? From Mandurriao, nagpadulong kita iya sa may Arevalo Public Market. Sa aton sining mga kabumbo, kag nanagtag sang balde baling pa premyo na, may cash siyahan pa! Standby sa aton sining mga kabumbo, kay si karon naton ang mga balita with the Bombo Jomar Villa. Later on karon, last 3 sa hapon, pati gayon man ang studio draw. Studio draw winners naton magabaton niya sa 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga gift pack. First prize, second prize 4,000 pesos nga cash,
plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Kag third prize winner naton magabaton man sang 3,000 pesos sa cash kag 1,000 pesos ka balor sang gift pack. Subong man nga adlaw makilala naton no ang winner man sa aton sini nga online activation. Magabaton karon iya sang 3,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos sa gift pack. Ang may pinakamatahom sini nga gindekurahan nga tiyangge gamit ang mga proof of purchase sa Enhanced Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. May duhaman ka consolation na prize sa winner nga magabaton sang 2,000 ka pesos kag 1,000 ka pesos ka balor sang gift pack na sulod sa Orocan nga balde. Duwa ini sila kabilog. Matunon ang ila sini nga mga premyo by Monday. Gani tutok lang diri sa aton sini nga mga kabombo. Check ta si Bombo Jomar Villa direktamente sa May Arevalo Public Market. Bombo Jomar, Jom sa report please come in. Bobo Champ, hindi matakos ang kalipay nga nabatsagan sang aton sining market draw winners nga patigaan dira karon no ang aton sining Enhanced Suwerte sa Palengke 2022 sa may Arevalo Public Market. So ang tagsa diri karon sa ila ang nagdaog sang 600 o kuna 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack nga nasulod diri karon sa mapag-on nga baldeya sang Orocan. Ti ang pila diri ka mga nagdaog nagapasalamat man kay ti na tigayon ini sila nga nabunutan ang ila sining pangalan kag iban didto kalabanan man ang naghulog yas nga madamo nga interest kay at the same time ti naghatagid no sang ila sining nga tempo tubtob nga malawagan ang ila sining pangalan kay ti ang isa dira sa aton sining nga sunod nga sistema nga kung ikaw ang ara da sa lugar kung sa draw area so mabaton mo galayon ang imo sini karon niya nga premyo Bombo Champ no. So antes pa man kita nga nag patigayon sang raffle draw nagpatigayon man kita dira sa video key challenge at the same time ang hampang tag-ubwar kung sa dinti pa kusog-kusog botong sang lubid Bombo Champ nga tinga ginakalingawan man sang mga vendors no dra sa may Arevalo Public Market nga ang iban tong nambang nga do first time nila kuno ma-experience Bombo Champ nga do nagbalik man kuno sila sa bata nga ti amo na blang pisar nga may mga edad-edad na sila so nakabatsyag man sila sang kalipay at uga sang aton sila nga ginapatigayon dira karon nga market draw kag halos diri Bombo Champ nga mga nag-elintra sa video kay challenge duay naganubo sa 70 tubtob 80 ang ila sini nga score kag do kanami sa ila tanan no nga mag kanta dra sa may aton sini nga draw kag isag nito sa do na ano man nag tipon man sang madamo nga tawo kay ti may mga pamatan-on man nga nagintra sa aton sini nga video kay challenge isa ganit diri man ang ginakanta diri karon ni Sir Ray Villacaspin although ati way man siya nagdaog kay duwa ini siya sa nagdaog nga contestant naton dira sa video kay challenge duwala ni ka puntos ang abansiya ti suno kay Sir Ray Villacaspin bisan nga tiway ni siya nagbaog Bombo Champ ang importante dira nga nakahatag sa kalingawan sa mga pumuluyo dira kay do nagdalikat gid ni siya no nga mag entra sa aton sining video kay challenge kay isa ni ang presidente sa mga vendors dira sa may Arevalo Public Market agod nga ti makahatag man sa gabay nga kalingawan. Arevalo Bombo Champ pamati talang lipuot lang no ang iya sining ginakanta kay na sa mga wala ya makabati kag way makapadulong dito. So ari pamatianta si Sir Ray Villacaspin ang binkantayan ni One More Chance Bombo Champ. I know you crazy, for I'll never see you back again. I am not a fool I was before.
was this one more chance to break my heart. Puwerte! Amo na iya nga mga tingog, Joms? Oo. Karami magalasang tingog mo bumbutsam, no? Hambalan ka nga kung ako yung magkanta, Bombo Jomar, ga untat ang tiyog sa kalibutan. Oo, ti sampol be? Iti, gusto mo mag-untat ang tiyog sa kalibutan? Nga, pasampulon mo ko? Oo. Pero kanami, no? Kanami malasang mga naga-intra sa aton video kit salis bumbutsam do pang national talent. National talent? Hindi bala paborito mo gini ang imo sining nga talent Bombo Jomar pag intra mo to sa Mr. Body Beautiful do singing contest do kanta man to imo talent di ba? Oo, tanan may talent man ta kanta, may talent man saot. Bumbutsam. Sus Maria, di pa kapabatiya ka sa talent mo sa kanta be? Lipot lang siguro kay do kung laway ko ta basi hasta malas dos. May problema, lipot lang. Oo. Ano title sa kanta? Ang title siguro Bumbutsam Kutsilyo. Kutsilyo? Perte. Sa English? Knife. Sige be. Mati ka be. Pero daw din ko sulado ning lyrics siya. Pero lipot lang at least nga daw makatag tagamay lang. Knife. It's like a knife. How would I ever all my life. Puwerte nga rendisyon. Sobra pa ya sa orig mo. Amo na, Joms? Knife? Go ahead. Knife? Cuts like a knife? Pero may bago pa ginang bersyon. Nay, puli tanay. Damo na tawo. Kalabasang pila nay. Puli tanay. Way man tagin padalan. Sang mensahe sang DSWD. Nay, puli tanay. Di liga to damo gyud man nagpuli mo. Damo gyud man nagpuli gali. Ti liga to pero subong do mayo man kuno mabutsam ba. Tiki may information kita diri nga may nagpa-adventurar pag ito ya Bombo Jomar. I-check ko na karon with Bombo Angel. May nagpa-adventurar gito yang bisan why sila yung makabaton sa mensahe. Nagpadulong gito ya kay base kuno nga mahatagan sila bala? Selected mabutsam. Ang antes ta magbuya diri pabati ta danay ang mga selected lang man di karon nga mga daog kay anom ni sila. Ang si Ma'am Rosemary Arangote nagapasalamat ni sa kay timeran ni sa dala karon nga cash nga 500 pesos kag balde sa Orocan nga na sulod diri ang 500 pesos worth man sa gift pack ti ang cash nga ginbaton niya bulig pamakaldra sulod pamalay bumbutsam kay ti mahal subong nga balaklon ginambayang ti mayo kay nagdadaog siya sa enhance swerte sa palengke. Si Rosemary Arangote bumbutsam. Ako si Rosemary Arangote sa Barangay Sook, Arevalo. Nagapasalamat gid ko nga nagdaog ko sang kas nga 500 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos plus sang gift pack nga Orocan nga may mga grocery nga items 500 pesos. Mag-intra man kamo diri para magdaog kamo pariyo sa akon nga dako gid nga bulig sa aton panimalay. Kag pasalamat gid ko sa Star FM kag Bombo Radio sa ila promo. Jobs? Si Ma'am Rosemary Arangote kag si Ma'am Sinaida Javier ang iya ni plano baka na kuno proof of purchase do gang bubutsam para di sa sunod naton nga draw kag sa palengke draw naton sa makapasakop sa gihapon kag dako man ang chance nga magduog kay Tidamor interest
Adamor Sanchez of Winning. Si Sinaida Javier, Bamacham. Ako si Sinaida Javier sa Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. 66 ang akong edad. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa Star FM nga nagdaog sa ila promo nga Enhance Swerte 2022. Nagdaog ako sang cash nga 500 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, kag isa ka balde nga orokan nga puno sang gipa worth 500 pesos. Madamo gid nga salamat sa pamunuan sang Star FM kag Bombo Radio. Ang akong price ipabakal ko pagid sang pop-up purchase para ipadasakop liwat. So mo to ang pahayag diri sang aton sini nga mga palengke draw winner dra sa may Arevalo Public Market Bamucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Ikaw nga nagapamati dira subong, gusto mo man bala nga makabaton sa nga kasya siyahan kag bali-balik pa premyo, magpasakop na sa Enhance Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Dugang nga mga balita kag impormasyon pagbalik ta. I-check naton ang sitwasyon sa may Iloilo Freedom Grandstand. Nagadi naguso man gyapon la tawod anong mga nasalapo sini iya nga mga problema sa taga DSWD. May information kami diri nga miyembro siya sa 4-piece, nakabaton pa siya kuno mensahe nga makuha siya sa educational assistance at hagman tong pahayag sa DSWD secretary naton kag makapilaman naton ka best ring ang gimplastar sa Bombo Radio nga kung 4-piece beneficiary ka gani hindi ka na iya entitled nga mag-avail pa sa educational assistance. Balik-balikan naton inibala sa aton sinipaday nga pagpalayag pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud na kahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edad? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadluan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kun nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura,
ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. The time, 2 minutos ang nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Bombo Angel Tan. Yan may kantanan karon sa pagpanagtag sa educational assistance sa Department of Social Welfare and Development. No, may bagong scheme karon or mambal na to nabi nag-ilis sila sang plastada, no? Sa pagpanagtag ginhimo na nila nga by district kag may mga lugar na sila nga gin-identify sa tagsa iya ka local government man, no? For example, diri sa syudad sa Iloilo Freedom Grandstand ang sa mga kamanuhanan by district sa aton sini nga mga kabumbo, no? Later on, i-check naman ang sitwasyon sa mga kamanuanan. But this time, nakibot kita kay ang ara sa pahayag sa DSWD kagapon, mga recipients nila, kundri lang sa syudad sa Iloilo, ti mga 900 lang. Sa aton sinimatag palamatik, isa pang kabilugan, 2,200. Ang target sini nila nga ipanghatag or sarang nga mahatagan sang educational assistance sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Kinakibot kita sobra man to 900 ang mga tawo kagayna sa Freedom Grandstand sa subong no? Naginutok, laba-laba ang pila hasta sa may Sunburst Park mo. Dogin connect sa mga tawo nga nagpila ang bago nga venue kag daan nga venue sa Freedom Grandstand. Kaya ang Freedom Grandstand naton sa una diri ni sa may Sunburst Park, ang bag-oti dito sa may Moliluni area. So dugin connect sang mga pila kagaina para nga mag-avail sang educational assistance. Hamas ang taga DSWD, sinya nangin isaman sa mga concern nila nga may madamo sa gyapon nga walk-in nga nagpadulong dito. Apisar nga ti makapila ka bes nga ginpahayag sa Department of Social Welfare and Development nga hindi sila mag-entertainar sang walk-in. May
dugang pagin nga palinton ang DSWD. And as a matter of fact, antis pa man siyang tagtaganay, ang mga pagsulundan sa educational assistance nga nagakadapat hindi ikaw miyembro sa 4-piece orang ginikanan nimo. No, kay kung 4-piece sa beneficiary ikaw, hindi ka na entitled nga magbaton pa sa educational assistance. Pero may isa ka problema pag ikaron nga nasa lapo kita kay apisar nga 4-piece beneficiary nakabaton sa gyapon sang mensahe from DSWD nga ti sarang siya makakuha ako sa educational assistance. Ti kay may mensahe from DSWD nagpadulong man to apisar ngayon siya beneficiary sa 4-piece. Tiyanong natabo sila din karon na banwa, nahatagan bala ini siya, or ginpapuli siya, kag ang mensahe sa diin bala ni naghalin. Mensahe gin man bala, nagikan sa Department of Social Welfare and Development. Ukon, base kon nahimo-himo lang ini, kag nagikan sa mga manugpatalang. No? Nga kung makita iya gani nga nagasala-sala, kung nakita iya nga may litroko, rimalaso sa mga programa sa gobyerno, tinong gina itik saya sang kalipay, no? Kag mag-utoy-utoy kadlaw. Ti-check naton ina, no? Dahil sa aton sini nga pagpangalagad, driman sa Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. I-plastar ko man karon sa aton sinima kabombo, no? Istoryahan taman ining may kantanan sa Executive Order number 053. Ining Executive Order nga ginpirmahan kagapon ni Mayor Jerry Treñas kag nangin epektibo man ini kagapon nga adlaw. Ini may kantanan sa pag-employ sang qualified kag lisensyado nga security guard. Kag ining mga bouncer hindi na pwede sa aton sinimatag palamati. Ang anuman nga establishmento komersyal nga maglapas sila din magapangatubang sa mga seryoso siniyang penalidad sa city government. Istoryahan ta na karon, no? Sa aton man sini panay nga pagpangalagad diri sa Bombohanay sa udto. Kag magluwas karon iya sa artificial nga ginpagwa nga shortage sang kalamay, shortage sa sang bugas, may shortage pa gid sang kamote o kon sweet potato. Hambal sang Department of Agriculture ti naganinit kuno, nagagamay na gid lamang ang supply sang sweet potato. Umpisa sa nakaligad siniyang bulan. Istoryahan ta na dugang karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad. I-check ta na si Bombo Angel Tan direktamente sa Maya Iloilo Freedom Grandstand. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, nangin malawig man ang pila sa mga nag-avail man sa cash assistance. Kung sa diin nakita naman Bombo Champ, halin kay ina, mga alas 8 pa lang ang pila, tama kalawig. Ang estimated man, amuto kay na Bombo Champ, 943 beneficiaries ang quota o kung nang gina-aim man i-achieve sang DSWD. So amuto kay na Bombo Champ, may nagilinaway man sa pilahan, ang may ara man niya nagareklamo tungod sa salutanay. Abang ang latest update naton, wala na sang tao nga nagapila didto sa may bahin, sa may lunok, bala sa may City Hall, Bombo Champ. Ang tanan nga mga beneficiary, yara na subong sa may Freedom
grandstand. Ang current situation, Bombo Champ, out of 943, 110 beneficiaries as of 12 noon ang nahatagan o kung na-cash out na payout nahatagan na directly sang kwarta. Bombo Champ, sa interview sa Bombo Radio kay Attorney May Castillo, iyaging pahayag nga isa sa mga possibility o kung rason man kung mahinay ang paghatag sa kwarta kay 12 noon na Bombo Champ, 4 na oras ang nagliligad. Bali ang iya nga himuon man based sa iya madugang pagid sang personal man o kung mga tinawo agud mas mangin madasig pagid kaga ma-reach nila ang 943 nga supposedly man gina-aim nila sa subong adlaw. Bombo Champ, piyari at pamatian ang interview kay Ma'am May Castillo sang DSWD. Out man sa mga cash assistance subong ma'am, almost pila na ka percentage bi ang nahatagan man ninyo ma'am sang cash. Okay. So far ang natagaan sang cash ara sa 110 no. Kay medyo dira nag-struggle sa assessment nga portion sang mga amon nga staff, pero ang mga iban nga areas nga tapos na sila payout sa first district kag sa second district ma-augment din sila para nga hindi na kita mahapunan, hindi na kita malabutan sang dulong no. So far man ma'am, ano ang mga struggle o kung ano man mga hindrances ang nakita nimo nga abi 110 so far as of 12 noon man de ang nahatagan ma'am? Actually minor lang man na siya. Medyo kinanglan lang namon nagpadugang da sang social workers nga ma-assess no. Ma-resolve man siya kay in fact dito gani sa verifier kagina kag sa linyahanay wala na to tawo sa sa lunok nga portion. So this is way better ang turnout subong compared sang sa Iloilo Sports Complex nagligad. So we can see nga may dako gid siya nga improvement and we are thankful gid sa tanan nga pagbulig sa amon man and with our Iloilo team being led by Miss Fredeline Saclote and with Protective Services Division Chief Lucita Villanueva here. Yes ma'am, miyara bala ma'am nagreklamo ma'am nga for peace beneficiary ini siya nga supposedly di ba based man sa inyong guidelines hindi na makabaton ang 4-piece. Pang nakabaton ini siya sang text message halin sa inyo mismo sa DSWD nga makadto sila di sa Freedom Grandstand. So nagkadto man sila di. Ano ang clarification niyo diri ma'am? Dapat wala na siya nakabaton. It could be nga wala na ipa-check na namon no kay usually dapat ma-detect na siya sa system no. So if naka same gyapon ng aton nga process and wala pinilian kung 4-piece automatic hindi madala, hindi mahatagan. If ever nahatagan i-recover gid ina ibawion sa ila cash grant no. Amo na. Bombo Champ, nabatian ta ang pahayag ni Attorney May Castillo sa kaangot man nga malita. Bombo Champ, ang isa sa mga na-interview tagid mismo ang 4-piece beneficiary nga nagreklamo man, nagpaabot man sa iya sentimento kay ang natabo diri Bombo Champ, nakabaton ini siya sang text message nga makadto sila nga scheduled sila nga makadto for 2 days nga pagtagtaganay man sang cash assistance. So bali nagkadto man ni siya gilayon syempre kay kuan man na bulig man na Bombo Champ, bulig man sa ila basement kay ma'am, bulig man ina sa panggastos nila kag mga gastuson sa mga estudyante nila. So nagpalabot si ma'am sang iyaman nga reklamo kung sa diin amo to gali mo siya 4-piece beneficiary sa apang nakabaton sa text message. So yari at pamatian Bombo Champ ang pahayag ni Ma'am Winona Pabon sang Lapus Norte. Lapus Norte ko ma'am. Ako si Winona Pabon. Paano nabi ma'am kaging klaro man ni Sir Erwin Tulfo nga ang mga 4-piece beneficiary ang hindi na maka-avail ma'am sa cash assistance ma'am. Ano ang natabo diri ma'am? Ma'am, sa totoo lang ma'am, hindi lang ako diri ang 4-piece ma'am. Damo-damo 4-piece diri ang gagwa. Kung gusto nila nga nag-text pa sila sa akon. Para mawala nga nag-text pa sa akon nga kaya hindi pwede ang 4-piece. Bali nakabaton ka ang text message gikan sa DSWD gid. Message nila. Tanong ba sila nag-text message kay kung 4-piece ka? Dapat ang ideya nila bala nila nga computerize man tani. Wala sila nag-text message sa mon. Kaya ka hindi maka-computerize man galit ni. Para wa hindi nga nag-text sa mon dire.
Para mabalaan namon nga hindi kami makabaton, makaabil sang ina nga pinansyal. Ligad bali ma'am sa sports complex, ma'am nagkadto man ikaw dito? Dito ka sa sports complex, ma'am. Ma'am, ano ang bali ang ginareklamo mo nga nakabaton ka sa gihapon sang text message despite nga muna 4-piece ikaw, so muna ang dugo ginalain. Okay na, ma'am. Kung hindi kami nakabaton sa kwarta, ang purpose nanta, ma'am, nga nag-text pa sila sa amon. Kaya mabalaan na lang sa computerized na. Ay, computer na subong. Ano purpose na? Paano ba sila nag-text sa amon? Kabalaan lang purpose ng sa katao? At ano ma'am, baluan niyo sa otoridad natin ma'am nga agud mabalaan nila kung ma-aware man sila sang amoy ni nga sistema ninyo subong ma'am nga nakabaton kung text message. Pero at the end hindi man gali ka mo ma'am makabaton ma'am sang assistance sila ma'am. Hindi mo sa kabaton, kaya mo na ang balila. Hindi ko na pwede. Kaya mo na ang sabat ni Secretary Erwin Tolpo. Bombo Chap, nabatian ta ang pahayag man, reklamo ni Ma'am Winona Pabon sang Lapus Norte. Anong unod sang mensahe, Bombo Angel? Pwede mo mabasa? Bali, Bombo Champ, ang message is nag-contain ini siya sang confirmation man sang DSWD. So, basahon ta Bombo Champ, Dear client, madamo nga salamat. Nabato na mo ng imo aplikasyon para sa educational assistance. Ang imo schedule natalana sa Agosto 27, 2022 sa lugar nga Freedom Grandstand, Aduana, Iloilo City. Siguruhon nga madala mo ang masunod una, Certificate of Enrollment o kon registration. Sa kolehiyo, original o kon certified true copy nga may tatak nga enrolled kag permado. Sa elementary, high school kag senior high, original kag certified true copy nga may logo kag may pangalan nga permado sang principal. Ang kopya hawidan sang DSWD. O kon ikaduwa, valid ID, valid school ID sang estudyante nga may tatak o kon sticker nga naka-enroll sa school year 2022-2023. O kon ikatatlo, statement of account o kon dokumento naging issue sang eskwelahan nga nagapamatuod sang enrollment sang estudyante. Kalima, kinahanglan magpresentar sang imo valid ID bilang claimant kung ikaw kwalipikado sa educational assistance. Sa imo schedule, magkadto sa venue nga nakasuksok sang mask kag i-obserbar ang physical distancing. Madamo nga salamat. Truly yours, DSWD Region 6 team. Pahanumdom, yari pasugpon ba mo siya? Pahanumdom, may ara asang penalidad sa nagabayular sa nga pagsulundan sang educational assistance kasubong sang pagsumite sang peke nga papeles o kon pagkuha sang assistance sang sobra sa nagakadapat base sa pahanumdom ni Secretary Erwin Tulfo sang Agosto 20. So ang ari pa mo siya, ang hindi kwalipikado, naka-actually mo siya, naka-caps lock ini sa text message man, hindi kwalipikado ang mga 4-piece kag mga scholars. This is a system-generated message. Please do not reply to this. So, balibang mo, Champ, ang kaunodan sang message, makita taman kung tani nga hindi na kwalipikado ang mga 4-piece. Apang ang ginapunto, manggani ni Ma'am Winona, nga kung tani, timprano pa lang man, o kung isa man sa mga systems nila, naka-fix na nga daan sila, nga hindi nagidya directly nga at least man may bumutya puwain na lang sila binakabaton ka text message doon mo man na ang ginapunto ni Ma'am Winona bumutya. Base kung lain lang ang paghangop ni Ma'am Winona, pero ang mensahe sini nga ginpadala sang DSWD 6 no? Akon sini nga pag-assumer Bombo Angel, tanan sini nga mga 4-piece beneficiaries ginpadalaan or tanan sini nga may mga record sa DSWD ang ginpadalaan sang nasambit sini iya nga mensahe, pero sa later portion ara dira naka-specify ang ulihi bala to nimo nga gin basa bala Bombo Angel, no? Nga hindi kwalipikado ang mga 4-piece kag ang mga scholars. But silingon, ini nga mensahe nakabutang man diri nga this is a system generated message, please do not reply to this. But silingon kumbaga
generic ini nga text message nga ginpadala sa mga 4-piece beneficiaries or sa kung sino man ang may records dito sa bahin iya sang DSWD. Amo niya ang paghangop ko. Kag diri naga-remind para nga hindi na tuya ang tawo magdinaguso pa, no? Gina-remind diri nga kung 4-piece ka, kung scholar ka, hindi ka na iya magkadtuto kay hindi ka gani kwalipikado. Actually, Bombo Champ, ang amo ni nga text message is nakabaton sini ang scheduled sa subong adlaw. So bali, ang hindi lang mga 4-piece o kung scholars, ini Bombo Champ, bali, kami kilala man ko dito na istorya, ginlantaw ko na una, verify ko man kung ang message is pareho kay Ma'am Winona. So, atong kilala Kuya Bombo Champ, nakasulod to saya, mahulat na lang siya mag-claim. Ya, bali, ang message niya ni is ginpadala sa mga tao ligad sa sports complex nga nagkadto apang wala nila nakiter nga scheduled subong adlaw. Alright. O Yes, galing Bombo kiti, siguro it's a matter sa paghangop sang mensahe. Bombo Angel, kiti, ako ya, kung ako maglantaw sini, hindi tani mabasol ang DSWD mo. Kay naka-specify sa ulihi, kung ginbasagin man nila tanan, basing iban bla overexcited, nga pagkabato nila nga first part pa lang, ang ila sini nga nabaton. Kung ikaw kwalipikado sa educational assistance, sa imo schedule, magkanto sa venue, nga nagsuksok sa mask, so on and so forth. Ang una-una, gitomla, regali, dear client, madamo nga salamat, nabato namo ng imo aplikasyon para sa educational assistance. Agosto 27, Freedom Grants. Ginhili kay nun pagani ni para nga hapos hangpo, no? Bombo Angel, no? Tapos ang mga sunod niya sini nga mensahe, kung ginbasa nay tanan-tanan sini, no? Why kita premature no? Bombo Angel, hindi bala premature ang aton sini iyang paghangop sa mensahe. Ara ka klaro, no, nga hindi kwalipikado ang mga 4-piece kag mga scholars. Kag even before sang sini nga mensahe, makapila naman ka beses nga ginliwat-liwat kag ginhambal nga kung 4-piece ka, hindi ka na pwede, kung scholar ka, hindi ka na pwede. No? Hindi mo't silingon iya kay nakabaton ka sang mensahe, ang imo siniya nga paghangop, 4-piece ko nakabaton pa ko ni mensahe, ati basi ko may plabuton ta to. Oy, dahil kabaton ka man sang mensahe sa DSWD, di bala 4-piece ka man, dahil? Di ba kanto ta to, kay kuno, may amo siniyo, di basi pa lang bala? Nan. Pero kung ihangpon tagid sa gusto, ining mensahe, una ko yung maglantaw, do hindi ta pwede mabasol ang DSWD dire kay Athag Manila sini nga mensahe, Bombo Angel. Ang mga ibang champ ka nakita taman sa last part nga nakakaps lakid, pero ang panog yan man sa piya ka bahay ni Minona kung tani sa sunod man bala, if ever gid man nga sa system pa lang mismo bala bang mo champ sa umpisa pa lang nga kung may choices gid man bala na sa pila pa lang ta ibla kay ina bang mo champ kay nakalabot na sa freedom mo, ulihiro nila na balaan nga kay wala ba posible wa si ma'am na update man o kung wa ka pamati wa ka radyo, wa ka tune in sa Bombo Radio nang kung tani ibala dito pa lang sa pila kay dito sa may lunok pala bang mo champ banda may pilahay dito mo kung dito pa lang tani sa part nga to kung naka-inform bidayon nga sa pilahay pa lang hindi gid pwede ang 4-piece beneficiary despite naka-text na bato na text messages o kung amo man na bala sa kon pa lang sa application man bala bang mo champ, at least amo man tambal ni Amino na kung tani wala naman sila nagdiretso kay nakalabot pa sila bang mo champ sa may Freedom Grandstand gid nga after sang pilahay nga nag-screen pila ka mo champ tapos ma-screen ka, may pirmahan ka na mo, may pirmahan ka sang contact details mo dito before maka-proceed sa Freedom Grandstand. So, okay naman to so far ba mo champ? So, ang kay napamatian man natin ang both sides kung anong explanation kag kung ano man ang ging pahayag sa kalain sang buot ni Ma'am Winona Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan.
ang akon lang siniiya sa aton sini nga mga kabombo, no? Siguro mas maayong never kita jump magdirekta bala maglukso sa konklusyon kay kumo nakabaton kamo sang mensahe nga maraming salamat client nabato namon ang imo sining amon preparar ka makabaton ka sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti nagkakadapat siguro anay hangpon ta kung ano ining mensahe. Kay kung 4-piece beneficiaries ka, bisan wala pa ni iya ang mensahe, makapila naman kabes nga naghambal, halin iya sa tiglikom sang Department of Social Welfare and Development niya kung 4-piece ka, hindi ka na pwede. Di ba? Ti nga abi mapaadventurar ikaw nga magpadulong kag magpila sang kalawig-lawig dito. Kag hambalon mo lang yang ti nga padalaan kami sa mensahe nga hindi man lang kami kaliya pwede. Iti tanigin basa mo anay tanan nga mensahe hindi mala. No? Sa aton sini mga kabombo. In fairness man sa Department of Social Welfare and Development, kung lang taon ta ini sila nga departamento pinakagamay nga mga numero sang empleyado, no? Pero sa gyapon sa aton sini nga mga kabombo in the name of public service para iya mahatagan ayuda ang pigado, no? Sa aton sini nga mga kabombo mabuligan ang nagakinahanglan nagatungod sila sa ilang katungdanan. Ara na siguro sa mga pumuluyo no? Nga ti dapat hangpon tanay ang tanan-tanan sini nga mga bagay-bagay, kwaon ta ang tanan nga mga impormasyon, magpulo pa mangkot, magpulo pang usisa para hindi na kita maruya kag maghambal gani nga hindi na pwede. Sa aton sini mga kabombo. 28 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa linya naton karon ang head sang Task Force on Morals and Values Formation, Mr. Nestor Canong. Sir, live ikaw sa Bombohan ay Saudto sa Facebook page, sa YouTube channel. Of course, babatian man ikaw live sa 837 kHz sa aton siniya ma-radio dial. Once again, maayong hapon, Mr. Nestor Canong, sir. Mayong hapon, Bongo Champ. Mayong hapon sa Tagbulamate sa aton baling nga mga kauturan, siyudad sang Iloilo, sa Bombohan ay Saudto. Alright, sir. What's the latest assessment ninyo sa sining pag-observar man sa inyo sining team sa implementasyon sang 2 AM liquor ban nga sandigman sa executive order sang aton sini ang alkalde, Mr. Nestor Canong, sir? Hello? Sir Nestor, batian mo ako? Kamusta ang signal kay Gadla-Dula? Kay ari kita subong sa Sagwa o sa isa ka lugar diri ban sa aton sa siyudad sang Iloilo. Meeting kami subong sa aton nga mga kaupdanan. Okay. Para naman karon sa gabi bali naton nga libot. 5 by 5 for now, Sir Nestor. Kumusta assessment inyo sa 2 AM liquor ban, sir? So far, mabutsam no, sang nagliligad bali nga gabi, tubtob kay na sang kagahon. Pasado na kita alas 5 sang aga nakapuli sa aton panimalay. Kay aton gid bali, gin monitor, kag aton gid bali ginasunod ang compliance sang aton bali nga mga balay limnan, suno man sa direktiba ni Mayor Treñas angot sa ginpagwa bali nga Executive Order number 049 nga nagabutang bali sang limitasyon sa aton bali mga balay limnan, labi na gid mga bars, resto bars, KTV bars, nightclubs, even ang aton bali nga mga convenience stores, restaurants, dalaman, basta ang ila bali nga primary line of business among pag-service sa makalubog nga ilimnon sa aton bali nga mga pamuluyo, ilabi na gid ang aton bali mga kauturan nga gabiya ang ila baligwa sa aton bali syudad sang Iloilo, ilabi na gid dira sa aton natawag naton
Smallville lingaw-lingaw, especially sa imo sang update sang nagligad bali nga gabi tubtob gagahon nga sa aton bali labi na gid kay si Colonel Batiles mismo ang aton bali nga City Director sang aton ICPO upod sa kay Major Reyes sa Magaysay ang atong bagong hepe sa distrito sang Mandurriao nangin malinong kag matawhay ang bilog bali nga Smallville area dala na baling sa tabok sa may Times Square dila ang isa dira bali kadako nga Super Club, Disco Super Club kag ang iban mga kaiping dira bali nga mga ilimnan niya kag nagdiretso kita dito sa may Paseo de Arcángeles dira bali sa tupad man sa dako bali nga mall San Rafael area kag so far gapasalamat kita nga ang aton bali nga mga bar owners and managers kag mismo ang ila bali mga customers mga kliyente ang mga nginom ta nag-cooperar gid nagatag sang ilang bugos nga suporta sining bag-o nga mando sa aton nga halangdon nga mayor si Mayor Treñas nga tubtob lang alas 2 sang kaagahon ang aton bali nga pagbaligya kag pagkonsumo sa makahulubog nga limnon sa sinibaling nga mga establishmento. So far Bumbo Champ matawhay ang bilog nga siyudad sang Iloilo kag aton gid ginalauman nga karon sa gabi kay bangod sa aton bali nga mga TGIF nga mga promo gimmicks ti karon Sabado nights naman nga mga gimmicks ang aton bali nga mga balay ilimnan ginalauman naton nga padayon nga mga suporta ang aton bali nga mga tag-iya sa mga balay ilimnan kag mga managers nila kag most especially sa aton mismo nga mga manginginom nga mag-enjoy lang bali ang tanan basta sundon lang naton ang aton nga protocol ang ginahambal sa aton bali nga executive order para nga matawhay kag malinong ang aton bali nga pagpaliwaliwa pagwa ilabi na gid nga kadamo subong sa aton mga bisita Bumbo Champ sa iban nga mga lugar damo kita na sugata ang gabi kag dako man ang ila pasalamat sa nakita nila bali nga ginaobra sang aton bali nga panguluhan sang siyudad sang Iloilo kag upod sa aton bali nga mga miyembro sang kapulisan sa pagpanguna mismo ni Mayor Treñas kag ni Colonel Leo Bateles. All right. Sa nasiling mo na gani may mga TGIF, TGIS, no, nga mga promo sila. But para iya sa ihibalo sa mga kabumbo naton pananglitan abi ano nga mga bayulasyon kag sanday sino ang mangin na accountable sini Sir Nestor, for example, abiti gusto pa ya sa customer nga mag-order tapos gin palusutan sabi nga mag-order may accountability ba lang customer or ang accountability ara lang tanan sa owner or sa management sang establishmento komersyal? Malagid Bumbo Champ kana pamangkot may na kay sa aton bali nga section 2 ang nagasaad dira bali ang aton nga epekto sang posible nga mga violation nga himo sang aton bali nga mga establishmento, mga managers, mga tag-iya sang aton nga balay limnan at the same time ang aton mismo man nga mga customers, mga manginginom duha sila baligid Bumbo Champ ang may salabton in kaso nga malapas nila ang mga provisiones sang aton bali nga executive order number 049. Una sa aton bali nga mga establishmento klaro katama dira nga in kaso nga mabayular nila ilabi na gid nga pag-abot sang alas 2 sa kagahon padayon gyapon ang ila pagbaligya pag-dispense pag-serve sa mga makahulubong nga ilimnon sa aton bali nga mga customers nga paglapas 2 o'clock AM o kon alas 2 uno gid sa kagahon kay amo nang aton baligid nga paglibot stricto sa aton mga kapulisan ginatang isa-isa ginaton libot ining mga balay ilimnan sa siyudad sang Iloilo pero aton subong ginafokusan gid ginatutukan ining sa Smallville area naton kay dire gid bali ang aton permigid ginalantaw nga ginadagsa sa aton mga kotoran. So posible bali nga kung kaso malapas nila ang aton nga AO 049 ang aton mga establishmento posible nga igapasira sa aton halangdon nga mayor. Pwede man nga mag-suspend ang ila business permit
or depende sa gravity sang ila bali kasaypanan, posible nga iga-revoke ang ila business permit kag permanente nga igapasira ang ila mga negosyo kag ti dako ani nga halit para sa ila kon madula ang ila bali palangabuyan. Amo ni aton gid likawan nga matabo. That's why aton gid ginlibot antes kagabi umpisa sa mag-epekto ini sang Agosto 23 kagahon na sa 24 ang atong ginhimo upod sa aton mga kapulisan na nagtagi kita mismo ang nagalibot sa mga establishmento kay expectar kita nga ang tanan bali hindi makalantaw sang Facebook page ni Mayor Trenyas para ila mabasa bali ini mga bag-o bali nga mga legal orders sa ginpagwa niya angot sa pag-survey kapag baligya kag pag-inom sa makalubog kay Limnon sa siyudad sang Iloilo. So amo na bali ang mga posible nga mga matapo sa aton bali nga mga establishmento kag ang masakit-sakit dira bali nga penalidad Bombo Champ, posible nga pagpasakaan sila sang kriminal, administrative or even civil nga mga kaso. Depende sa sitwasyon kag sa natabo bali nga paano man nga violasyon ang ilang makomiter angot sa EO 49. Sa aton naman Bombo Champ nga manginginom ang man ni aton kinstorya. Lamisa por lamisa bali nga ginistorya naton ang aton bali nga mga customers, ang aton bali nga naga-enjoy nga night out sang ilaman ng mga responsibilidad. So nga aton bali man gipansindi sa ila nga pareho man bali sa aton nga mga balay limnaan nga mga tag-iya may aras liabilidad nga posible bali pagpasakaan sa mga kaso. The same sang kriminal, administrative o kung civil man nga kaso angot sa ila mismo nga pagbaylar personal nga level sining aton bag-o nga executive order 049 Bombo Champ. All right. Okay, so klaro ina sa aton siniya nga mga kabombo. Now, isa pa gid nga luyag naton nga mahatagan man sa nagakigo nga pagtamod Sir Nestor. Ining kagapon lamang nga pirmahan ni Mayor nga Executive Order 053 ang pagdumili sa pag-hire sa mga bouncer kag nagakadapat nga qualified na gid iya nga mga security guard ang i-hire employ sa mga establishmento. Now, dugang pagid ini sa inyo sini nga monitoron later, no? Sa aton sini nga mga kabombo sa palibot diri iya sa may nightlife district naton sa syudad sa Iloilo. Sir Nestor, ano ang mga I do believe kati isa ka man sa mga naka-witness gid sa sitwasyon, senaryo sa mga clubs, mga video ke resto bars naton diri. Ano ang masami nga na-encounter naton nga problema kung bouncer ang ara abi sa isa ka establishmento kag hindi iya kwalipikado nga security guard? May ban kaya dala mo na Bombo Champ no kay amon na bali ang akon tani man nga igadugang kay ang executive order number 049 nga amon na bali nagadumili o kung nagahatag sig limitasyon bali sa aton nga pagbaligya kag pagkonsumo public consumption sa mga makolobog nga limnon sa aton bali nga mga bars, resto bars kag similar nga mga establishmento. May kapid ni siya bali nga ginpagwa ni Mayor Trenyas kahapon gid lang bali. Nagwa bali ang executive order number 053 nga amo ni bali ang hatag man sa mga requisitos bali sa pag-hire, sa pagkuha sang aton bali nga mga establishmento. Again, bars, resto bars, KTV bars, nightclubs, even mga restaurants naton, convenience stores, and similar establishments nga nagaserbe nga ang ilang negosyo bali among pagserbe sa makalubog nga ilimnon sa aton nga bali nga mga pumuluyo. So klaro bali sa dira bali nga executive order nga umpisa bali sang August 26 nga nag-take effect na kahapon hasta nakaagahon inulayhon na ni namon pabalo parts ng aton info dissemination campaign bali among pagbabalo sa aton bali nga mga bar owners kay mga managers nila nga umpisa bali sang 26 sa Agosto dapat ang ila bali nga mga establishmento nga nagaservice sa makahulubog nga ilimnon nga ang primary line of business among pagservice sa mga alcoholic drinks dapat may ara isla bali nga lisensyado kag nahanas
na train bali nga mga security guards nga kuhao nila nga mo magabantay sang seguridad sang ila bali nga establishmento, dala na ang ila mga customers nga ara bali nga nagapaliwaliwa gainom-inom sa sulod sang ila bali nga mga respective nga mga balay ilimnan. At the same time, Bumbucham, sa nakita niyo man nagliligad nga mga ginabi, may natabo dira bali nga isa ka insidente nga ang apo sang aton bali Vice Mayor na tabo nga daw na augusto na lang kiti asubong may kaso na gani napatukan sang kamot bali sang mga bouncers sang isa bali dira ka establishmento ang The Cave Super Club bangod man sang paglantaw nila nga daw hindi na amo baling giho sang ibanan nila nga mga customers pero hindi na pagstoryahan ang meriton sang kaso kami ara na subong kita sang sila sang kaso nga ginatubang angot sa insidente. So ang nagamangkot kung ano baligid ang kalabanan ni katabo. Di makita mo naman Bumbucham, basta gani unregulated ang pagserbe kag pagkonsumo sang aton nga mga hulubog nga ilimnon, amo gid ni pirmi ang matabuan. During sa amon mga inspections, random inspections sa mga balay ilimnan, at times incognito, naga-disguise kami nga mga customers nila, kay kami gapakilala, laban sa akon bali mga kaupdanan, ga-intra sa sulod sang inom, ga-intra sa mga diskuhan sang sinaot. Makita mo Bumbucham nga pag-abot alas 12, alauna, alas 2, even alas 3, sa nagligad nga way pakita bali sang limitasyon sa alas 2 sa kaagahon. Pag-abot sina nga mga tsimpo Bumbucham, uboy-huboy ng mga customer, kasinaot sa tunga, magsantik lang ang ila siko, magbinungguan na ilang baga nila, magtinulukay isang sakit bali, di kay may karga ng makulobong ilimnon ang ila bali nga mga paminsaron, laban-laban mahinamrasanay, laban-laban marinambulanay, gamo ang kakatabo permi sa sulod sang sinibaling nga establishmento. So amo na ang purpose tani nga mga bouncers naging pangwa nila, dapat amo tayo ning matawag naton bali nga mga madispanta, mga mahatag bali sang pag-insyende, pagbakalma sining mga customer nila nga natamaan na sang kahulugbon bangod sang alcoholic drinks. Pero so far sa nakita naton, bangod nga ini mga bouncers gini pangwa nila nga nagabulig sa ila tani nga makapa-atawhay sang ila sitwasyon sa sulod sang ila mga balay ilimnan, why matrain, why lisensya, hindi registered. So amo ni katabo nagligad nga instead nga sila tani ang mapacify, ang mapatawhay sang pinsar sang ilang mga customer, sila ya ang una nga nagpatupa sang ila kamot, nga nagdisiplina kuno sa sining baling mga customers nga waay ginpabalo una ang atong kapulisan, nagtawag sa aton pulis nga amo tani magaresponde, or even sang ila mismo nga mga gwardiya nga rasagwa, way man lang ipabalo, sila ya ang nagmatumato uyat sa sinibaling nga mga hubog ng ilang mga customers. That's why nagligad balik kadamo sa mga insidente sa mga naglatabo nga nakastiguhan, naripahan, nasumbagan ang mga customer sulod sa mga bouncer nga supposed to be sila tani ang mapatawhay, mapalinong ang bilog nila baling establishmento Bumbucham. Alright. So, hindi man gid necessarily nga hindi na sila pwede or ang mga bouncer per se ang madulaan na sang palangabuyan or employment kay nakabutang diri Sir Nestor sa Section 3, employment of bouncers, peacekeepers and other personnel of similar nature who are not duly licensed and trained by schools accredited by the Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o kon SOSIA of the Philippine National Police is prohibited. So kung accredited ikaw, kung nag-graduate ikaw sa SOSIA or SOSIA, pwede kaya sa gyapon nga ma-employ sa isa ka club. Tsakto paghangop ko, Sir Nestor? Amo na bali matabo Bumbucham
nga ang tanan bali nga mga bouncers after sang mag-epekto ang inibali nga 053 nga executive order sa atong Langdon nga mayor ni Mayor Treñas, diri na bali mahalin ang aton nga mga bouncers. Kay ang nakita ko man sa nagliligad bali nga mga sitwasyon, ang mga bouncers siya ang qualification na namin naton wheel belt, dako lawas, do mga wrestler, do mga dako lawas kag kurulbaan ang tsura. Na kag mga kung ikaw bali mga ubog-ubog, kulbaan ka bali kay limod ka kuangin ito mga igante ning ilang mga gwardiya. Pero ang problema, hindi sila na-train sa dapat ani nga responsibilidad sang bouncer. Kasi ngalan pa lang ngalan sang bouncer, amo ni kaning speaker nagligad ni Colonel Batiles sang ginpatawag namon ang tanan nga mga gwardiya, mga bouncers sang tanan nga mga ilimnan sa Mandurriao District. Siya mismo gid ang utigid sa painchindi, pangop, anong mga qualifications, anong mga responsibilidad, anong dapat, mga do's and don'ts ng bouncer. Pero given nga hindi sila bali nahanas sang insakto, hindi sila bali mga rehistrado ng mga bouncers, kaya makita bali diri sang aton gid bali nga opisina o kung isa bali ka agency nga nagauyat parte sa mga bouncers, unlike sa iban bali nga mga pungsod nga may ara gid bali nga nagauyat sini pareho sa aton mga security guards namba man na gani ang aton nga SOSYA, ang Supervisory Office for Security and Investigation Agency nga mismo ara ina bali sa idalom sa aton nga Philippine National Police nga mo bali ang naga-supervise sang bilog naton nga mga security guards nga ginapang-hire sa aton bali nga mga establishmento, both private and government mga offices, angot sa ila bali nga mga responsibilidad, Bumbo-champ. All right. Sige. Sir Nestor Kanong, kabay pangati mga dako ang impact sining duha ka mga executive order sang aton sining alkalde kay ti para man isa aton tanan mo una best diriti halin kita sa pandemya ang una nga nang inapektado sini iyang negosyo ang mga kasubong sini mga bar kay ti dira nagatipon ang tawo, damo tawo, ang pagserbe sa makahulubong sini nga ilimnon ti damo man ma-provide niya sini nga employment, no? Kag ang mga senaryo kung kaisa nga may ginagamo, hindi ta malikawan, kay kung magsunod lang kita, magtuman lang kita sa sining mga executive order, at tanan man kita sila diri makabenepisyo mga customer kay ti mangin safe sila sa lugar nga ginpili nila nga magkanto agud nga mag-relax kag mag-enjoy. At the same time, ang mga business owners ti may income sila kag kung maka-income business owners ilang nga lugar, establishmento komersyal, may ara naman iya sang tax nga ginabayad sila, obligasyon nila sa city government nga kung sa dinti ang tax gadaan na sa Nestor sa lifeblood man ang sang gobyerno no. So kung sa ano pabla, everybody happy kung magtuman lang kita sa mga executive order, sir. Tama kayo na, Bumbo-champ, kagamo ginabali ang gusto bali nga ipalabot ni Mayor Treñas sa aton bali nga mga negosyante, ilaban na gid ining baling ila negosyo ya angot sa mga balay limnan, at the same time sa aton nga mga pumuluyo ngang huyog baliya, mag night out, maggabihon, magpangin-hangin, maginom-inom, magbanding-banding sa ila bali mga barkada, pamilya. So kagabi bali Bumbo-champ sang massive nga pagwa sa aton nga mga kapulisan kay aton mga kaupdanan sa City Hall nga hatagan sa katong danan ni Mayor Treñas nga mag-implementar, mag-enforce kag mag-monitor sang iya bali nga duha ka direktiba. Nakita naton nga nalipay gid ang inibali nga mga establishmento, mga tag-iya, mga managers, kag mismo ang mga manginginom. Ano ba tiyaga nila bali nga safe and secured na sila. Unlike sang una bali nga kung makita nila ang tupad nila nga daw huboy-huboy na, kulbaan na sila nga daw basi rimalaso, matamaan bali kag hindi na makontrolar ang iyang kaulogbon kag magkinagamo sulod. Pero kagabi tob-tob alas 5 sa kagahon nga aton libot sa distrito sa Mandurriao ug sa City Proper District. Upod man naton gabi si Major Sangrines bali sang ICPS 1 kag halos tanan bali nga mga distrito dululungan kagabi at tob-tob kagahon nga nagalibot, naglaray, full deployment sang ila bali nga mga uniform personnel sang ila bali nga pwersa sa kada distrito. Kag nakita ta ang dako nga epekto bali, especially sa aton baligid nga mga bisita nga tuman gid ang
lang pagdayaw bali sang sinin aton nga nahimo sa idalom ni Mayor Treñas nga gintagaan ginaton sa dako bali nga pagtamod ang kalinong gagatawahay sa aton syudad. So kabay pa nga atong nagliligad bali nga natabo mabawi naton kag ma-restore naton ang confidence sa aton bali nga mga negosyante, sa aton mga bisita, sa aton pamuluyo nga kung gagabihon kung magwa man sila they're safe and secured sa ila bali nga sitwasyon nga maka-enjoy sa ila bali nga mga barkada, sa ila bali nga mga grupo-grupo sa pagpaliwaliwa sa kagabihon tub-tub mismo kon kagahon. Naliwat naman mo champ pa-intindi ni Mayor Treñas nga way ta bali ginapasira ang inibaling mga steel semento by 2 AM. Ang aton bali lang we're imposing sang limitasyon sa pagbaligya kag pagkonsumo, public consumption sa makalubog nga ilimnon sa sining mga doog bangod sa nagligan ng eksperensyata nga kung unregulated ganing alcohol sa aton lawas do lain gid ang epekto ya kag may mga disgrasya nga matabo. So abri ang aton nga mga restaurants, abri ang aton nga mga balay ilimnan bali basta pag 2 o'clock kagahon why na baliya sang service makalubog ng ilimnon, pwede na ka-order pagkaon, pwede ka-order sa mga iban bali nga mga drinks, mga nila bali mga soft drinks or soda or even sa mga iced tea kag ibang padaan lang nga mga baligya basta why lang bali sang alcohol nga sa babaw lamisa nga ginakonsumo sa aton bali nga mga pumuluyo. All right. Sir Nestor, thank you so much for your time. Ayong hapon sa luwat sa imo. Mayong hapon, Bombo Champ. Madamo gyud salamat. Derivavit si Mr. Nestor Canong ang head sa Task Force on Moral and Values Formation nga amo man yang lead team nga mag-implementar sining duha ka mga ordinansa. No? Una to ang 2 AM liquor ban kag ang Executive Order 053 nga dapat pasiguraduhon gid ang mga naga-maintain sang peace and order kumbaga sa mga establishmento komersyal ang nakaagi sa sosya, no? Sa aton sini nga mga kamumo kay kung wala man lang hindi gid pwede kuno sandig man iya sa nasambit sini nga executive order sang alkalde sang syudad sang Iloilo. 51 minutos na kaligad sa takna sining launa. Pagkabalik ta, ang Mandurriao PNP nagapanindugan nga wala sila nagpabaya sang tiyempo nga nagluntad ining pagpanglutang dira sa Smallville Complex. Kag anok matuod nga kamuti kuno. Sus Maria kag gusip po, may shortage naman kita sang kamuti ining sweet potato. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdo. Batuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman? 56 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isunod sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Nabatian ninyo kagapon ginplastar man rin naton sa Bombo na isunod ang pagtiabaw sang hilibion sang Iloy ni Sean Axel Del Castillo nga nagasinggitan sini iya sang hustisya para sa iya sining bata. Nagpagkingangot kita sa aton sini mga kapulisan, kalakip na sinadri sa ginapanawagan man sang ginikanan sang pamilya Del Castillo nga mahatagan sang hustisya sa labing madali nga panahon. Naggusisa kita sa bahin karon niya sang Mandurriao Police Station kung ano ang mga lihok sini nga ginhimo nila santong tsimpo mismo nga natabo ining pagpangluthang sa 20 anyos nga soltero. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Ginathag sang Mandurriao Police Station nga wala ini sila nagkulang tuhoy sa sining investigation kag follow-up regarding sa sining kamatayon diri karon ni Axel Sean Del Castillo, ang ining lalaki nga ginluthang dra sa may Smallville Complex sa may distrito sa Mandurriao ay sana ka simana ang nagligad kay ti ang baton diri information sa kapulisan sa Mandurriao PNP nga nagkulang ang otoridad sa sining investigation. Suno kay Police Major Ray Sumagaysay ang Chief of Police sang Mandurriao Police Station. Base diri karon sa iya sining pahayag nga umpisa nga natabo ining shooting incident. Padayon ang ila sining ginahimo dira nga follow-up investigation kag pagkadakop sa sining ukon pagka tumod man sang sining ginatiniran sang sining nasambit nga suspitsado nga nagapatay sa sining biktima. Suno kay Sumagaysay, una pa lang ining natabo nga shooting incident, nag-follow up ang otoridad kung sa din gilayon nila nga ginapadulungan ang puloy-an sang suspect dira sa Deca Home Subdivision sa may Banwa sang Pabia, Iloilo. Pero unfortunately, wala na dito ang suspect Bombo Champ, no? So gilayon man nga ginatinguan sa otoridad nga ma-reach out ang pamilya kag ang suspect, pero why gid sang ini-information nga kung sa diin nagpadulong abi, no, ang suspect sang ginpatagayon diri ang hot pursuit operation sang Mandurriao Police Station. Bombo Champ ang isa ganit sa ginalantaw nga doon nagpadulong ini sa may Aklan kay may pamilya ining suspect dito sa area, no. Isa pagidiri sa follow up pagidiri sa otoridad ang pamilya kay ang autopsy resort Mabuchamp ang nag-abot na kung sa diinti ma-fall diri karon sa kaso nga murder ang ipasaka diri karon sa suspect nga si John Robel Vargas. Pero ang pamilya diri nga nag-ayo lang tapuson lang danay ang pagpalubong kay Del Castillo antes nga mag pasaka na, no, sang ining kaso. Kay ang isa diri karon sa kinanglanon sa pamilya ang affidavit nga dapat papirmahan diri. Bubot sa pamunang isa diri sa mention sa otoridad, the rest dira nga kompleto naman
ang kulang na lang gid ya ang mando sang pamilya kung ipasaka na gid man ang ining kaso batok diri karon sa nasambit nga suspect si Police Major Ray Sumagaysay sang may interview sa Bombo Radio. Amo na bilang way tayo nag-ubra. So pila man na i-version ng iba na actually ang ginobra nato which is police na nag-responde, police na nagkarga sa patrol sa naigo, gidala sa medicos. So wala kami nagpabaya sa tawag nga pagano sang pulis naton. Kaso lang kami distansya gilang sa pulis naton nga duha ka bilog nga didto sila sa ulunan sa madulong nga porsyon kinauna na nagpapungulay anay tapos sunod na lang yun naglupok na muna ito nag-approach ng duha ka pulis kay inabyan na nilang pulis naton aktualidad. Isa lang na ginasli na gadin nga pagpapabase bahay dito. Sa Smallville na sir, di ba may PNP personnel tada na assign gid ya nga? Oo, may gatibsok pinadaya sa duha ka gilid. So makita nato ng San Pedro Street na may porsyon na nga dulong dito nakapark ng salakyan ng biktima. Dito na kasulod sila yung nagkuis. Yan mismo ang mga gwardiya kagano. Wala na sila nagambal na. Kaya lasa na nakuha sa investigasyon. Tapos nagwa sila. Sila man pwede sa sulod. Kaya na seminar man sila sa nabigan namon diri. Nga di pa sipay na sila sa sulod. Tapos nakagwa pagit according sa aton mga ginkuhaan sa statement na dira mismo sa Lanay. Dito pag sila nagangkatanay sa sagwa na yan ang ngati nagambal nga nagambal ng sa ano aming how lang so ginagakat na sila ya so dito sila nagkadto sa ginapawan ng pulis sa nga duwam kag dito sa may dulom-dulom sa San Pedro State na makadto kada dito dapat dito na nagsugod bitang nila nga pagandal tayo. Si Police Major Ray Sumagaysay Bumbutapti isama ni sa ginalantaw diri karon sa otoridad nga kung ma-file na diri karon ang kaso kag ti agwa ang warrant of arrest sang sining suspect agon nga ti madasig ang ining kadakop sa sining nasambit diri karon nga suspect nga ti hasta karon way pagyapon sang information diri ang otoridad Babucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ikabay pa nga tong dana all the time, no? Sa aton sin mga pulisan ang ila sini iyang obligasyon, no? Mas mayo pagid kun mabangko kita siguro sa crime prevention. Hindi iya sa pangita sa niya solusyon or pag-resolve sa niya krimen, no? Diri kita sa crime prevention. No, sa aton sini nga mga tagpalamati para iya nga ti hindi ta na iya pagproblemahan ang pagluntad sang krimen, no? Hindi na ta magsagad panglaga sa mga suspitsado or whatsoever kiti ma-prevent naton ang krimen nga matabo mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Antes kita magtakop ari diri ang tawag siya ni dokumento nagikan sa Bureau of Customs, no? May mga ang ginhatag diri sa Bombo Radio, bill of lading ini. Okay man do taplastar man diri tanan, pero ang isa pagid sa mas labing importante kung tani amo iya ang commercial invoice, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya ang commercial invoice, amo ni siya ang isa sa mga mambal naton pinaka-importante nga dokumento sa international trade. No? Nga kung sa diin, contract and proof of sale ini nga gina-issue sang seller sa buyer. Nakabutang man diri kung ang mga dokumento nga naga-describe sa mga goods nga ginabaligya, detail price, value, quantity of goods sa aton sini nga mga tagpalamati. Kagti amo na lang balta nga nagakadapat makasigurado man ta nga ini mga importer ta, no? Ang nagabayad sa ila sini nga mga duties man eh. Ang ila sini nga mga taxes. Ang iya sang Kingfields kuro kumplito na gawa. Mayo ka may hinambalan sila. Ang iya sang Farmento nga nagawaras-waras to nga nagkadto diri sa stasyon sa Bombo Radio sa Subong.
Way gyapon sang kasiguraduan. Way gyapon sang tadlong blang nga panulukan sa istorya nga isa lang tani ka hambalanay nga pagambali lang nga mahatag statement amo ng abogado, matag kami dokumento ara dayon lang. Ha? Ti maduwa na kasi mana sumongo sa aton sini nga mga kabumbo. Ano pa gyud ang mga Iloilo based nga ginapangayuan aton sang dokumento ang hindi kulang-kulang ang RLO Farm kag ang Marulao General Merchandise sa aton sini nga mga kabumbo. Provide ka mo diri sa inyo sini nga kopya sa inyo sini nga commercial invoice kaya mo nang isa sa mga labing importante karon nga mga dokumento sa aton sini iya nga mga kabumbo. Kaga kon lang tawon tagani sa aton sini nga mga tagpalamati ang dokumento, no? Bumbo Mel, ining mga dokumento halin sa importer di dapat sila gimanayang ma-provide kaya ara na sa ila mo. Sila naga-procure sa dokumento, sila nagahikot sa dokumento, ang custom siya nagabaton kang naga-check lang na. Nagahusisa. Tinga karon nga may mga balibad pa nga dito lang mo sa customs pangayo sang kopya sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan pamangkot nga itudlo pa kita sa customs. Nga dito pa yung makuha sa dokumento. Ti nakaha-provide na din Bureau of Customs sa mga dokumento. Galing kay kulang-kulang man. Sa aton sinimatag palamati. Inano man. Ano gani na bumbo may lang balay nga wiblas ang sikong story. Ano gani na tawag Tita Regine? No? Pang bungalo. Ti pang bungalo type lang niya gali ang madalas ang utok sa taga Bureau of Customs. Hindi na sila kapasikon floor. Ano nga sistema ni aton karon man? Ari pagino, ang Department of Agriculture nagpahayag ang umpisa kuno sa nakaligad sini nga bulan may shortage na sa kamote. Sos Maria kay Josep nga ubo ni ako no. May shortage na kuno sa kamote, sa sweet potato. Kay sa aton sini nga mga kabombo kung tagululan ko no way gadako ang kamuti. Ti medyo gamay lang sa karon ang tawag siya ni ang kamuti nga ginabaligya. Sa aton sini matag palamati. Ti kung masalapo mo nga muni nga kamuti sa merkado, makulbaan kagin man eh. Ang tawabla. Violent kamote for sale 25 pesos per kilo. May mabakal ka pa sila eh. Violent nga kamote bumbo. Dilmar basama yung meron na violent violent. Di violent nga kamote baklol. Sus Maria. Werte no. Kung sino ba nakapinsar sining marketing strategy gabilib gid ako. Violent kamote for sale 25 pesos half kilo ba lang na but sila ang kilo tag 50. Grabe no. Ti ano ni man ibutang mo ni guro sa rep was agrep mo eh. Violent kamote mo. Sa aton sino mga kabubot so Maria kag Josep. Yuhom talang niyo. Pero basta may mga shortage gani nga mo sina ang nagayuhom kag nagaligid-ligid sa kalipay ang mga trader. Ang mga trader. Kay diri naman sila makakita ni isang lilinglingon nila para nga makawawart naman sila. Kag ang mga mangunguma igod sa gyapos pagkabigado sa aton siniya nga mga kabumbo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po sa kay Tita Regine. Nisbombot siya Mablanco Hover kabilin sa imo sang manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Tumbo! Ang Masami bala nga nagabiri
ang imutiil, kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content.
Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sa digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sa cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imong nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman na popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agud nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo gay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact. Ngayon tanan mga kabombo, 26 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon on a Saturday. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. And today, ginaabi-abi naton, tanan nga naga-join sa aton and tanan nga mga naga-desire nga maka-join man, maka-participate diri sa aton nga program by sending their own stories. Sige, gina-welcome gid naton nina. So, pwede na nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat and ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And today, bangod Sabado kita sa sining adlaw, mag-interview kita sa aton nga winner kung sa diin nagahulat ang 1,000 pesos nga cash para sa iya. And who knows, next time around, mag-interview ako diri sa aton nga winner, basi ikaw na ina. So tapusan na ang imong mga istorya. Again, this is Tita Regine. Aring ato ng bahanon para sa inyo for today. This is from the Bombo Music Festival from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatislao. Someday, When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change.
be your mattress. I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. Our fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Someday, when I am king, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatislao, kag-ari naman siya, ang queen sang mga inaswang, sang mga, ano pa gani ito, mga tamawo, kag kung ano-ano pa, no? Well, this time, we didn't know, damo pagigili siya sa mga experiences, party naman sa mga istorya budol-budol, kag mga sinindikato. So, i-welcome natin ang ating winner, Mia, sa Bingo 1. Good afternoon, Gid. Sa imo, Mia. Ayun nga. Man in Regine. Alright. Siling ko gani, no? Damo kagili sa mga inagyan nga mga istorya budol-budol, mga sinindikato. So, umpisahan taha sa Piso Gang. Anong experience ng party diri? Sa Piso Gang, bali nagasakay ako sa jeep. Tapos, may atong may tatlo kababayi nga naga-istorya nga ginahikaya nila ang mga Ilonggo. Nga hambal niya ang mga Ilonggo makiluma. Tapos mahilig sila sa old fashion. Then sa iya nagapamanila gid kay ginagusto niya i-update ang mga fashion. Pero siling niya nga ang hindi ko maintindihan ining mga Ilonggo. Mahilig siling niya mag-stay put sa ilang nga lugar. So amo to nga daw Ano niya magtiner sa ila lugar? Oo. But the way she said it is stay put. Oo. Daw nag-init bala ang ulo ko bala nga okay lang kung wala na bala ginhikayan ang mga Ilonggo haw. Pero singgit kung wala lang ko nahuya daw singgitan ko tani nga shut up para siya makabugtaw siya amo ina. Alright. Mayo gani kay nagpanaog sila. Tapos may nagsaka naman to nga tatlo ka mga tawo nga daw mga haras-haras bala nga atong ginhungod nila nga hulugon tong ilang nga sinsilyo kag pangitaon man. So tapos naglagtik atong piso nga to sagad naghambal siya sa may tao sa tupad ko nga nahulog ang piso niya tibasi nagsulod sa may sapatos niya. Siling nga sa tao bahabi sapatos mo basi dira nagsulod ang kwarta ko.
Siling ko sa iya nga, pila gitong kwarta mo nga po bahon mo tanay tawok anang sapatos. Siling niya piso, ning ko para piso gid lang. Paubahon mo kita na tawok anang sapatos. Ay, ang pobreta na nga tao, ginuba niya man ana sapatos. Abi kuya, siling ko siguro malahalon ining sapatos niya. Bati ipalagyo nila. Gali kay ang mudos, gali nila nga mahambal sila nga nahulog ang piso nila tapos amo man ang duko-duko mo kag pangitaon gali kay ang imo gali nga pulsa mo na ila target. Di may nakuha sila? Wala sila may nakuha kay daw na kami bala na walaan namon bala sa jeep daw naginahod bala kami tapos nag kung magduko gali tong tao kag kung may wallet sa bulsa niya that's the time gali nga kuhaon nila. Amo ina amo nang ila gali yang kwan. Amo to nga daw aware naman kami tapos amo to nga naglinokso sila kay wala sila tang may nakuha. Gali amo gali nang dagdag piso gang. That's why kita beware gid, no? Kaagi man ako sina nga amo sina. As inakita ko ginakuot siya na yan. Tapos in-screenan niya ako, kinulbaan ako. Well, anyway, may isa pa gid, no, nga experience ikaw nga parte sa babae nga nakasakay mo tapos ginadus-dus si just isa naman ka pasahero nga aman. Kasi ang ato nga tawo, dako to nga tawo, ang tuyo niya gali kadto sa babayi, ikuhaon man siguro ang wallet niya kay ginadus-dus niya gid kag daw bali hambal sang babae niya idog man tututo na mapasaba ka na imo ya sa akon yan abisang ang abisang babae ginatsansingan sa sang tawo or pero mas laban ikuan gid siya i-pickpocket gid siya kay maisog matong babae kag dako man nga pagkababayi kuhaon niya pitsikorno niya sa baga kagta itaya sa guya. May balon siya nga pichikorno ya. Oo. Nya manaog ka hindi karon man na malanding ka sa hospital. Kaya mo to nanaog ya tawo inadlupan man gali. No nahandungan. May lang kami presence of mind gid babae nga ato, no? And then another experience, may professional nga nangawat sa cellphone. Paano yung nabalaan nga siya gid man ang nangawat? Amo ini kay punod to na gatulog-tulog kami sa office. Kay damo kami man sa opisina, dira lang kami nagatulog-tulog receiving room sa mga sofa, sa mga lamisa manamon. Kay may customer nga nag-abot. Tani uwan pa kami masulod. Pero awan pa kami ma-open pero kay naluoy man ko kay lingko halin pa niya sa mga banwa. Base karon kun mainit na daan mayon kag base pasudlon ko na lang ni kay base nakapoy ni tigin pasulod ko kiling ko ma'am pungko anay kay 1 PM pa kami malakat tapos nang 1 PM pa kami ma-open tapos muto nagpungko man siya kag kami iya nagtulog pagbugtaw sang upod namon amo na siya nga wala na iya cellphone. Gana ang cellphone, nadula na. Aral lang sa bulsa niya o ginahulid niya? Ang bali ang tag-iya sang cellphone, ginbutang niya lang sa kilid niya. Nga siguro malapit man sa ginpapungkuan ko sa customer namon. And then natulugan na siya. Pagbugtaw niya, wala na. Sigin tawgan namon ang cellphone niya, nagring sa bulsa sang customer namon. Pagring, nagdalagan siya pagwa. Di malapad nga daan ang parking area namon balad sa office kay dakop namon. Gid siya, no? Nabalaan nga, ara gid man gali sa iya ang cellphone. Ano ni siya, babae or lalaki? Babae, ma'am. Babae siya. Okay. Oo. Teacher, patugani siya, ma'am. Ay, natentar gid si ma'am? So, nagdalagan siya kay nagring, nabalaan nyo nga, agad sa pulsa niya ang cellphone. So, anong natabo? Tapos, kung maguntat, magani ka rin, nga plus abi mapatay, buslo naman sang iban. So, continuous gid ang ring,
Ginagsaka pa siya sa second floor, ginsunod man namon, ginlagas namon. Hasta nga nakaabot sa punta kag nagsulod sa CR, kag ginhulog na to sa likod sa may likod ang cellphone amo na. Tigin pangita naman sa mga upod namon, maayo kay nakita nila kag nagsabit man lang sa may tubo sang tubig. Tapos ara ng patrol sang pulis, iba niya gatawag na sang pulis, amo to. Pag panaog niya ginkarga na sa patrol dalon sa police station. Wala yan na lang yung turnover. Kiti dakop naman siya nga daan. Nga ragid sa iya nga possession ang cellphone. Nalagyo-lagyo pa siya. Wala sa posisyon niya. Kay pag nagsulod siya sa CR mo, kaginhulog. Ginhulog ang cellphone. Sige, okay, sige. But all throughout, ara lang sa cellphone niya, samtang nga nag-ring. That's why, di ba? Nga nalagyo pa siya ya. Kay ti, ambot, anong plano niya? Oo, nalagyo siya. Why niya siguro ma-off pagkuha niya mo ang ina. Manang salaya. Oo. Pe, amo to, maayo kay ginpatawad man siya. Ginpatawad man siya sang tag-iyak sa cellphone. Paano sila naging good friends? Sila mo naging good friends so sila sang tag-iyak ng cellphone sa ulihi? Oo, kay balaan mo, ang tag-iya sa to collector namon. Tigalagaw na siya bala sa bilog na ilo-ilo how. Tinakambal siya nga nang pasensyahon lang siya tapos basi makakatuman to ang collector namon maghapit man sa ila. Di amo na nga so daw tapos amo na nag-good friend siya kay ti maayo kay mabuot man ang collector namon. Tinga ako naging quiet to yahaw. Natintar lang siya. Pero actually, may cellphone man siya. Oo. So, kay because ara lang man ang mga cellphones dira, no? Tapos kita niya, ops, daw nami guro tiyang cellphone. Mas updated to ya guro yan, no? That's why nga natentar gid siya. Mama, yun lang, kaya wala na lang siya gipasakaan kaso, wala na lang siya gipapreso. Naluoy man ang collector. Naluoy man ang collector namon bala kay naghambal siya nga may kabataan siya tapos amo na gaobra siya sa government dako gid nga huya para sa iya kag sa kabataan niya. Tinaintindihan man sang collector namon gin pasensya siya. And then after that, kung magkadto to sa ila lugar ang collector, ma-share to, nag-happy to sa ila. And then naging good friends na sila. Oo, friend na sila. Ano naman to ang na-experience ang inyong supplier nga siling mo nabudol-budol man siya kuntani? Ang boss namon bali gintawgan niya ang boss namon gintawgan sang bata sang supplier nga kuno bata sang supplier nga kuno na hospital ang utod niya. Kinahanglanon gid nila ang kwarta. Kilala man ni ma'am ang supplier namon hasta kabataan, kilala niya mo. Agin mention niya man ang names kag ang mga tingog, kuha niya gid. Aba? Oo, amo nang why si ma'am nagduha-duha. Pag muna abtik ya si ma'am magkuha kwarta, kag siya gid nagwa kay siya ang mapadala sang kwarta. Why na siya naghambal sa kay may mga sekretarya man kami mo man mga may mga cashier man kami, may mga collector man kami, ay niya ginlihog sa amon nga mga sekretarya. Kundi siya gid iya, na siya gid iya mapadala, amo na. So, layan naging verify? Oo. Okay. Si Mayo, so, paano napunggan? Nakitaan sang sekretarya namon, nga daw talagsa malang ni si ma'am nagagawa nga ang gadali-dali dito. Timuto tinawag niya si ma'am nga ma'am din kay mo makadto siling niya na aksidente bata pa supplier ta di mapadala ako ka kwarta si siling sang sekretarya namon ma'am i-verify ta anay di kung ko anay siya mo to nag-ano si ma'am nagbalik kag din-verify si ano gali wala man gali katawag, budol-budol gali ang nagtawag si iya. So na-istorya gidya ang supplier. And then nabalaan nga wala man niya na hospitalize ang iya bata. Wala. So dapat no before kita mag-act siguraduhon i-verify gid anay. Kay kadamo sa mga ara lang sa palibot nga gusto gid nga mamintaha. Anyway, paano ka mo naman jutayan lang ang mabiktima sa mga impostor hambal mo nga NBI?
Oo, kay sa una to, lapnagon bala ang balita nga ang NBI nagapang-confiscate sang mga computer. Ti daw damo na nga na ano nga kuno may balita nga amo ni nga office nakuha na sila among ina. Ti tapos nagalibog man ulo namon kapag inlaman man kami nga ang mang-confiscate sila sang computer among ina. Ti amo to nagkadto kuya sa NBI director diri sa aton. Lingko sir matuod bala nga may mga tawo kamo nga pang-confiscate sang computer. Siling niya wala ate siling ko ano ning balita nga ng mga NBI nagapang-confiscate. Siling niya kung may ara gid man magkadto sa office nyo, report kamo di sa amon kay aksyonan namon kay why kami ya siling niya sang order nga i-confiscate ang mga computers amon ina. Ti amo to sang mga nang tapos kami panyaga, amo na may nagtawag na sa office na ara na ang NBI confiscate na sila sang computer sa isa sa university. Tilapit lang sa amon, daw duha lang kabla. Di amo to nanghimos kami tiki kabugat nga daan sang computer na sang una bala tita kabugat sinang mga computers kay ang sa monitor pa lang bugat na may CPU pa damo pagatalabid about tikinapoy kami kapang pang karga sang mga computers pangkuha kag ikarga sa salakyan. So ginpapalagyon yung mga computers. Oo, karga namon sa lakyan kag In the first place, tingayang i-confiscate nila how? Kay kuno ambot mga patent nga issue, mga amuna bala. Diba? Naga-transition na ato, diba? From mga typewriter, nagapasulod na kita nga i-computerize na naton, like mga department stores, mga universities, mga offices, diba? So, amo nang ilagali iya nga style. So, maayo man kay wala man sila kalapot sa amon nga office kay ang security guard sang West nagbatok amo to wala nila madala ang mga computers. Paano na mo nahambal nga mga impostor sila nga NBI? Kay kudi amo na to nga 2 weeks after amo naman na nang nagkadto ako sa syudad, may nag-text naman sa ako nga office mate namon nga may NBI nga nagpaobra sang ID sa office. Siling ko pwede bala ina kay national ID na iya mo bisan diin ka lang na iya makapaobra ka haw. Siling ko niya mga taga NBI. Kaya mo to ginkatuan ko naman ang NBI director. Siling ko sir, may nagpaobra dito, ang ID, taga-NBI. Muto, nag-order siya sa taga-NBI, nga katuan sila sa office. Di amuto, inabtan, gid nila, 3 sila kabilog, na nagpahimong ID. Amuto, ginpangdakop, sanda, kaginkarga sa may anda, mga salakyan. Di tani, maupod ako pa, hindi man nila ako pagpaupdon niya, hulat ka lang da. Di muto, naghulat ako. Hasta nga may mga taga-media na nga, nagkadto dito kag nagulat man sa pag nila nagkandak sila sang sang operation bali. Sige expect kami nga dalon nila sa NBI office ang nadakpan nila. Pero hapon doon way Manila gindala gali kay ginbuyan nila ya along the way. Ay, nga ginbuyan nila. Di kay tawo man lang nila mo asset nila. Ay maan. So asset gali nila. Pero hindi pa yung silingi ang miyembro gid nila nga mga NBI gid man to. So mga assets lang nila. Asset lang nila. Amo na init ulo ko kay siling ko ko na himuan abi sila ID pila pa yan to ka mga computers ma-confiscate nila pila pa yan ang matuntuhan nila. So it's really them behind sang amo sina nga move nga mang-confiscate. Pero hindi lang gid sila ang sa frontline, kundi ang mga assets lang nila. Bad. Possibly siguro. To, gin-report namon kay Gov. Kay din-report namon kay Governor Tumbas. Ang una, then,
after mga 2 weeks ginpahalin atong NBI director. Okay. Kay bonggid sila sa ila hindi mo namin ang ginahimo. Okay, kadto kita sa istorya sang illegal recruiter. Amo naman ina why pa kami ka-operate kay gahimos pa lang kami sang office namon kay siyempre ko sa recruitment kada mo ang mga i-comply mo ang mga requirements. Di why pa kami ka-operate, may nag-operate na iya sa may somewhere sa Capiz nga ginadala ang ngalan sang amon nga office amo ina. Di nagapang-recruit na sila ya kag nagapanguha na kwarta. Muna ginadala ang ngalan sang amon nga office. Di daw ano bala nga ma-start ka imo ya guba na bala ngalan nyo bala. Paano nyo nabalaan? Ti kay damo man ga report sa amon kay ti nang ano abi balik ako di taga Bingkawan ako ti sa tapas man lang siya nag-operation. Okay. Oo. So may Ti damo muno ba di sa imo? May nagmarites. Paparazzi. Okay, so paano siya nadakpan? Ti amo to gin-report ko sa CIDG kay way na ko salig sa NBI. Amo to gin-plano namon ka CIDG. Amo to ang mga aplikante namon mo to gin-contact na namon kung diin sila mabayranan. Kiling niya sa Rojas City kami mabayranan sa amo nga day. Kaya amo to gin-prepare na namon ang mga mark money, mga amo sina. Tapos amo to nadakpan gid siya akot in the act gid siya then nga nagabaton siya sa kwarta. Oo, nagabaton sa kwarta, oo. Okay. Pero isa siya gali kadako nga pamilya sa Rojas City. Kilala siya nga pamilya sa Rojas City. Okay. Amo na. So gindala siya di sa Iloilo kag diri siya ginpriso. So pagkaaga i-file namon to sa sang case. Atong aplikante namon amo to sila tani ang witness. Kaso lang nang ato na kami sa Rojas City, paggali namon gali di sa Iloilo, ginakontak na namon ang witness namon. Siling niya gahali naman kami diri. So pag-abot namon sa Rojas City, wala pa sila ya kaabot hasta nga nag-udto na, hindi na namon sila makontak. Uy. What happened gali? Hindi na kami ka-file sang case kay wala kami sang witness. Correct. Oo. So, amo to na ano ang hindi na kami kapurso sang case kaya amo to nga din-turn over na lang ang babae to sa police station. Okay. Oo. So, amo na to nga ako nagpabilin ako sa sa salakyan. Why kuya kakita, why kuya kabalo nga damo nagali ang pamilya niya nga nagabantay gali. So ginlibutan nila ang salakyan. Amo ina. Okay. Maayo kay ginbalik ako sang CIDG kay nabalaan niya man nga daw sa delikado ako bala. Pero wala ka man nila natandog. Di kay sa sulod man ako kasalakyan, kag sirado man ang salakyan galing kay may glass lang amo na ginatulok-tulok kanila lang sang masakit. Ti way gito yung mapasakaan kaso ang babae no? Hindi siya mapasakaan kaso kay wala ka witness mo. Oo. Di basi kung lagaw-lagaw lang to gihapon after nga ginpa-police niyo siya, lagaw-lagaw lang to gihapon kag basi kung ga-continue man to sang iyang operation. Posible siguro kay why man siya sang kaso mo. So paano naman nga ikaw nagidya mismo ang nasindikato? Ma'am? Paano nga ikaw nagid mismo ang nasindikato? Nga may nagtawag sa imo, gina-prepare ikaw sang kwarta? Amo naman to, nagpakuno-puno naman siya nga accountant namon sa main office. Nga ipadala ko naman ang kwarta. Kung may ang PT cash namon nga bilin, ipadala ko sa iya insigida amo ina. Pero gin-delay ko lang siling ko
sir, tanawon ko anay kung pila pa ang bili namon nga PP cash amo na. Pero naano na sa isip ko nga i-check ko gid kag nagaduda na ako. Ang tingog, familiar sa imo? Tingog kuha niya gid. Kag ang mga tao sa office kuha niya gid ang mga ngalan sa mga boss namon, ang mga upod namon, bali kilala niya gid. Di paano nyo na confirm nga hindi kalito ya ang inyo accountant ang nagtawag? Tinagtawag naman kami liwat sa main office, di wala sila yakatawag. Tapos sa Cebu amo man to ginhimo nila. Then tinagtawag na ako sang pulis, din-report ko na sa pulis kag nagkadto na ang mga pulis sa office. Then gina-record na nila ang kay isang unang ginagamit ko di landline. Oo. So wala yung wiretap nila. Amo to nga may mga pulis na kag na sang pulis gina-record na nila ang conversation namon to sang tawo to. Kung gaano ang pulis akon, kung ano ang desisyon ko, kung sigihon namon nga amo na mapadala ka kwarta, kung ano gitman. So siguro ambot lang ayhan kung ipadalaan mo sila sa hindi ko kabalo kung ipadala namon abe sa mga fake accounts o kung along the way nga ma-remit ako padala ako sang kwarta sa mga courier basi lambatan kanila daw mga amo na siguro. Okay. So paano nga nabalaan nyo nga or paano nyo nga is it true nga sige-sige kag consistent ang iyang panawagid sa imo nga nag-demand gid siya sa imo? So paano mo ina nga nalutsan? Every 5 minutes sige-sige ang panawag niya, continuous ang tawag niya, sige ang follow-up niya, pero why ako naghambal nga hindi ka imo ya si Jojo Gonzales manugtunto kay mo or budol-budol ka, why ako sina naghambal. Ang hambal ko lang offline ang bangko. Kay base kung maghambal ako nga mangakig ako, so ako kilala nila. Pero ako hindi kilala sa ila. Di base gumtan nila ako. Amo na nga ko lang, dinambalan ko nga offline. Tapos plano man kami sang pulis nga idakpunta ni ina siya. Amo na. Paano niyo siya na-apprehend yung gidman siya? Ate, why na lang namon, why ko na lang din sige kay siling ko sindikato na ni siguro ang atubang ko, then pumadakpan ko what is next. Mabutang ako iya sa sitwasyon nga sa alang-alang nga situation. So hando mo man tani nga untaton ina pero ni kakabalo kung sino na ang kontra mo, kung sino na ang atubang mo, kung sino na ang kabangga mo. Correct na. Ang pagpangulit niya sa imo nga magpadala sa kwarta, did that happen in just one day or days pa? Nga sige-sige pa ang pangulit niya sa imo? Mga 3 days. Mga 3 days, sige patawag niya. Tidohambalan ko tani nga kamango sa imo. Abi mo, hindi ako kabalo mag-isip-isip. Pero wala ko na ginahambal. Hambalan ko lang, sir, offline. Amo na siya. Oo. So, paano siya naguntat? Tinatakaan na siya kapanawag, nangakig na siya gani sa akon nga permi lang offline, amo na. Kaya hindi gid siya makalusot gali sa imo, no? Di ba subong gani sa nag-uso ni mga inablang textan ikaw nga kuno nagdaog ikaw sa amo ni nga organization nga imo nga joinan tapos minilyon pa na yan, no, ang ginahambal, tapos tawag ka kay amo ni may attorney pa na sila name drop, tapos mga yuang kaya nila load. Ito ka funny lagi, but you know what, kadamo man bala sa nagpatol, kadamo sa mga nagpatol nga nagpatigid sila ya. May mga amo man na pero wala ko na iya ginapatulan. Sa mga emails, may mga ara man, ginadala nila ang, tawag nilang account. For example, ginahack nila ang account sang sang POAA, sang mga clinic namon. So,
sa mga doktor. So kung isa email na sila nga amo na si director amo ni na hold upan sa Espanya. So why gid sa kwarta amo nagapangayo sa bulig nyo. damo lang gid nga racket. Ginasabat ko sa Sangkaraya kun ko si director why tanak adto sa Espanya charot nas antike lingko karan why tanak kun ko kalindi alang-alang niya ko sabton kay kung sabton niya ako gakaraya ako di mabalaan nga taga Iloilo siya. Actually, the best thing to do is just ignore, no? Hindi na pagsabta ang ilang nga mga calls, hindi na pagpatuli ang ilang nga mga text. Dat wala na sila. They would go to the next target. Doon mo na bala. But let's hope nga ang mga tao would just be very aware kag hindi lang bala madala no sang ilang nga mga ginapang tanyag sa imo nga kuno milyones ang imo nga gindagaan kadto ka sa amuna tawagan mo si amuna padala ka amuna you know what may mga ra gid sa hunaya nga ginpatulan gina nila sa nabalaan nila nga nabudol-budol syempre dumubuang sila di bala. Anyway, so anong imo nga mapanugyan sa aton nga mga listeners man who knows sila man dira no matter bala ano ka discuss diri ka made full aware sa mga tao may ara gid dyan no nga mga malutsan sa gihapon kag mapati sila ya sa gihapon mati mo na ang din ka na ikakita nga kwarta mo 10 times in just 1 day 2 days in 1 month very impossible but yet ang mga tao nagapati sa gihapon. Balikan ko ikaw, ha, Mia, sa aton diri nga pagpanumbalik. Aton nga oras, it's a minute after 3 o'clock. 1 minuto makalipas ng alas 3 sa hapon. Magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pinaka-mga importante nga mga pahibalo and you watch out sa aton nga announcement sa aton nga next winner para sa saninga semana. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pinaka-mga importante nga mga pahibalo. Yung nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman wala man ako nagapanigrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off. Si Mia, ang aton nga winner, Mia. Ikaw kay kadamo na sa mga experiences nga pangbudol-budol, mga sinindikat po nga mga sitwasyon nga imo nga naagyan pero nalutsan mo ini tanan, no? Ano naman ang imo nga luyag nga ipanugyan sa aton nga mga tagpalamati, especially sa iban nga nagapati-pati? Kinahanglan presence of mind gid. So hindi magpadali-dali, i-check gid, i-verify gid. Amula na. Okay, sige. Maghalong gid kung dala ka mo sang kwarta, i-secure gid ninyo ang kwarta ninyo. Hindi nyo lang pag ibutang sa mga ninyo, sa mga bulsa ninyo nga kitaon bala. So madali ina nga makuha. So kinanglan kung may kwarta ka mo nga dala, siguraduhon gid ninyo. Okay. So when was the last time nga naka-experience ikaw sang amuni nga biktimahon ikaw tani?
Hello, tita. Hindi na mayo ang signal kundi kami crusher ga-operate sa kilid. Sige. Okay, anyway, tapos naman kita. So, magpasalamat na lang gid ako sa imo. Congratulations, gid. Nagahulat ang 1,000 pesos nga cash sa imo. Salamat and keep on sending beautiful stories diri sa KLP. And there you have it, mga kabombo. Ang ating yung winner, si Mia Sang Bingawan. I am about to announce our new winner para sa siningang simana, but hindi ko paghimuon ina kung hindi ako makapasalamat sa tanan naton nga mga nag-join nga mga KLP lovers kagamo man dira gina-encourage naton magpadalaman sa inyong mga istorya. Who knows, your story could win para sa imong 1,000 pesos nga cash and grant you an interview bilang aton nga winner. So isulat lang inyong mga istorya ipadala kay Rob sa kahapon lamang program DWFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or you email it sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, salamat gid sa tanan naton nga mga letter senders nga nagabuhi sa aton every afternoon, no? Nagapabuhi isang aton nga kahaponanon. Samtang nga kita nga nagapahuay-huay, nagarelax, nagapa-distress sa aton. Salamat gid sa inyong mga istorya for keeping it, your stories are keeping us alive. Alright. Salamat gid, our winner for this week to win 1,000 pesos nga cash. Kag siya naman ang aton nga interviewon sa masunod ina nga Sabado, next Saturday. Hala, Berna, September na. Congratulations! Ikaw ang aton nga winner para sa siningang simana, Wise and Liwan, Indigent Girls ng Santa Barbara. Again, our winner for this week, si Indigent Girls ng Santa Barbara. And with that, thank you very much, kids, sa inyo. Nagpasalamat kita ko sa inyo tanan, mga kabombo. Siyempre, one day off kita, balikay kita on Monday na. Sige hapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Have a beautiful weekend ahead of you. Good afternoon.